Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hulyo 11, tuig 2023. Sa gihapon inimo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kang dalakuan karon nga mga balita, Chairman sa Committee on Cooperative and Livelihood ma-privilege speech sa City Council kag idusong investigation in aid of legislation na tuhoy sa issue sa kooperatiba sa mga empleyado sa City Hall. Dugang pa nga mga balita, Monfort Bridge sa Dingle hindi pa masiguro kung mahuman subong nga Hulyo o kung bisan sa Agosto. Si Mayor Palabrica ginapangita sa gyapon. Tubtob sa sinimatinion ni Landong, hindi makita dira sa banwasang Dingle. Ang nagapanawagan, Labing Liors, Vice Mayor. Dugang pa nga mga balita, Panate PNP na patod nga lehitimo nga religious organization ang Filipino Katoliko. Ini kasunod sang issue nga mayara sa mga nakasutana nga nagalibot kag nagapangayo-ngayo. Ano ang latest update diri may kantanan sa shooting incident nagluntad sa distrito iya sang Molo nga kun sa diin may ara karon sang footage na ginauyatan ng Bombo News team sa sining paglagsanay kag lupok sang armas sa lutang. Istoryan man naton na banwa humalin karon sa sining Battle of the Billionaires. Elon Musk versus Mark Zuckerberg. Di una-una sini Banuano malang tuman ang cage match. Maaway sila kuno sa sulod sang octagon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero may panibago sini nga patutsada ang tag-iya karon sa Twitter nga si Elon Musk. Hambalya sa iya sining tweet banwa, sining damlagin lamang, no? Ang iya nga hambalya sinya, I propose a literal DICK measuring contest. Ginhangkat karon sang tagiya sang Twitter, ang tagiya sang Meta, no? Nga mataksanay sila palaba-laba, pitchurokoy! Warte, no? Tiya humakon mo sinibanwa. Una-una, ang katanay lang yung cage match mo. No? Naglabot niya sa punto nga si Elon Musk mismo ang nangangkat. No? Muning iya sining nga gin-tweet mo. Sa iya sining Twitter account, mga biyan, sa ton sinima kabombo. July 10, kagapon lang ni. Hambal niya sinadre. Siling niya, Zach is a kak nga CUCK. Tapos nag-tweet pagin si Elon Musk, hambalya, I propose a literal DICK measuring contest. Tapos mayara pa sang emoji nga ruler. Porte bumbo Brinan, engineer. Ti damo sinadri sang nagahambal. Sinya tani, may mauntat na ni. May mauntat na sining hangkatanay sang duha sining ka mga bilyonaryo. Hindi diri karon klaro banwa kung ano ang gintunaan sang pagpanghangkat ni Elon Musk. No? Kung nga may ara ini siya sang the so-called sudden interest. No? Nga kung sa diin, nagbutang sang tweet ya kag may ruler pa nga emoji, now, sa aton sinima kabumbo, tiway naman kuno sang liwan, suno pagani diri iya sa mga netizens, why na sang liwan nga ginapabati-batian, sa aton sinima tagpalamati, ang bilyonaryo nga si Elon Musk, no, kunti amo si Meta founder, Mark Zuckerberg, sa aton sini nga mga kabumbo, taksanay sanda kuno pa laba-laba ti liwit liwit. Daw grabe amuning isa sa makatiling alaman bumbo Brinan mo nga
sa ila ni nga duwado ay na ni sila yung problema kung kwarta ang pag-istoryahan. Tamo naging manigurong dalagan sa paminsaron sa mga tao nga way isang problema sa kwarta bla. Damo lang sila sa mga napinsaran. Sa aton sinima kabumbo, tiabi gani anay naton, madayon na to ang cage fight sa tunga sang duha ka mga bilyonaryo kay ang UFC president nga si Dana White nagpahayag nga siya dead serious ang duha ka mga bilyonaryo. Sa aton sinimatag panamati si Elon Musk may makita kita sa mga social media sites nga naga-training ini siya sa isa ka UFC Hall of Famer. No? Nga sang chimpoy at simpre hindi man ni masagang kagasos. Maria Kagusip daw halos ganing agin pangindianan ni siya. Sabahin karon iya sang Ultimate Fighting Championship. Ang ginatumod naton way isang liwan kunti ang Canadian nga si George Rush St. Pierre, si GSP. Araw sa makita nyo sumo, pagkita na sila Balabombo Abrenan, si Mark Zuckerberg ginagbayan sa UFC president nga si Dana White, samtang sa piyak sini nga picture si Elon Musk. Sa aton sinima kabumbo, may picture man dira sang naglupok na ning balita karon nga maaway sila sa tunga sang cage. Ti ginapakita ang abilidad sa tagsa-tagsa, sabahin kuno sang jiu-jitsu ari ang training mano. No? Ang trainer ni Mark Zuckerberg si Lex Friedman kunya ko magsala isa ka jiu-jitsu expert. Ang training partner naman iya ni Elon Musk amo si GSP, si George Rush St. Pierre. No, arang damo na sila nagatindog, may kalbo siya nga tupad Bumbo Abrenan. Amo na si GSP, si GSP Banwa, isa ini ka UFC Hall of Famer. No, ngati nangin undisputed welterweight champion. Anyway, dugangan tani karon kag may isa na kuya ka nahibaluan sining istorya. No? Nga may pakuntis man palaba-laba sang Pitchorokoy. Lantaw ba tayo yung lakra ng istorya? Sa aton sini makabumbo, aton sini pagkaigbahin sa panay nga pagpalayag sa bumbuanay sa auto pagkatapos ang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may Tagalog Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Hulyo 11 taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong apila ni Port Barrel Queen Janet Lim Napoles para maabsuelto sa kasong plunder ibinasura ng Sandigan Bayan. Isang senador naman naghain ng resolusyon para maimbestigahan ang raid na isinagawa ng mga otoridad sa Pogo facility sa Las Piñas City. Ito namang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. inihayag na biktima ang Pilipinas sa sarili nitong tagumpay sa gitna ng kakulangan ng healthcare workers sa bansa. Kumpanyang nasa likod naman ng controversial na video ng Department of Tourism dapat daw managot ayon sa mambabatas. At sa ating provincial report, itong Philippine Institute of Volcanology and Seismology nilinaw na hindi lava cave ang nakitang butas sa isang bahagi ng Bulkang Mayon at posibleng nagkaroon lamang ng erosion. At sa international news naman, ang North Atlantic Ocean niyanig ng magnitude 6.4 na lindol. At sa ating balitang pampalakasan, ilang mga manlalaro ng NBA Big Men nanguna sa NBA Most Valuable Player prediction ilang buwan bago magsimula ang bagong season. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita.
Naitala ang kabuang 511 rockfall incidents sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. Sa latest bulletin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nakapagtala rin ng 3 volcanic earthquakes at 38 pyroclastic density current events sa Bulkang Mayon mula alas 5 ng umaga ng Lunes hanggang alas 5 ng Martes. Patuloy din ang napabagal na pag-agos ng lava mula sa crater ng naturang bulkan na umabot ng hanggang 2.8 kilometers sa may Miisigali. Habang umagos naman ang lava ng hanggang 1.4 kilometers sa Bongagali. Mayroon din na italang paguho ng lava sa Basugali na umabot sa 4 kilometers mula sa bunganga ng bulkan. Nagbuga din ang Bulkang Mayon ang katamtamang 800 metrong taas ng plume na napadpad sa may timog-timog kanluran at timog kanlurang bahagi. Nasa 721 tonelada naman ang ibinugang sulfur dioxide ng bulkan nitong nakalipas na araw. Sa pinakahuling datos doong linggo mula sa DSWD, the Department of Social Welfare and Development, abot na sa 50 pamilya na nakatira sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng bulkan ang inilikas sa gitna ng patuloy na mga aktibidad nito. Samantala, inirekomenda naman ng Axis Party List Representative na si Erwin Tulfo sa pamahalaan ang pagsasagawa ng cloud seeding. Ito ay bilang tugon sa patuloy na pagbaba ng tubig sa mga pangunahing dam, partikular na sa Luzon, dala ng kawalan ng sapat na tubig ulan. Ayon kay Congressman Tulfo, matagal nang ginagawa ang cloud seeding upang magkaroon ng mga pag-ulan sa isang lugar, kaya tiyak na makakatulong ito para matugunan ang kakulangan o kawalan ng tubig ulan. Marami din anya sa mga residente sa Luzon, lalo na sa may lalawigan ng Bulacan, ang naghihintay kung kailan magsasagawa ang pamahalaan ng cloud seeding upang tuluyang madagdagan ng tubig ang Angat Dam na pangunahing nagsusupply ng tubig sa may National Capital Region at mga karatig probinsya nito. Sa ngayon, mas mababa na kaysa sa normal na operating level na 180 meters ang antas ng tubig sa Angat Dam. Batay naman sa pinakahuling pagtaya, nasa 179.23 meters na lamang ito. Kung maalala nga sa mga nakalipas ding araw ay mas mataas pa ng 1 o 2 metro na lamang ang level ng tubig sa mga nasabing dam, ngunit mabilis itong bumaba sa kasalukuyan na antas ng tubig. Samantala, upang mapaghandaan ng tama ang nalalapit na pagtama ng El Nino phenomenon sa bansa, inilabas ngayon ng Kagawaran ng Kalusugan ang ilang mga gabay o panuntunan sa lahat ng mga healthcare facility ukol sa tamang paggamit ng tubig. Sa isang pahayag, binigyan diin ni Health Undersecretary Eric Tayag ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na water management sa bawat healthcare facility sa Pilipinas. Aniya, isa ang tubig sa mga kinakailangan sa mga ospital kapag nagsasagawa ng mga surgery. Makatutulong rin aniya ito sa pagpapanatili ng kalinisan at tamang sanitasyon sa lahat ng mga activities nito. Ayon pa kay Tayag, pinaghahanda na rin nila ng kanilang ahensya ang mga healthcare facility na magbigay ng contingency plan bilang paghahanda sa nakaambang phenomenon sa bansa. Muli ring nagpaalala ang Department of Health sa publiko na ingatan ang kalusugan upang makaiwas sa anumang sakit na dulot pa rin ng naturang phenomenon. Sa iba pang mga balita, inirekomenda naman ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang paggamit ng mga renewable energy bilang tugon niyan sa epekto ng El Nino phenomenon. Partikular na inirekomenda nito ang paggamit ng mga solar-powered water supply system na maaaring ipatayo sa mga sakahan upang matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng tubig sa mga lugar na ito. Ayon sa kongresista, maraming mga magsasaka sa Bicol Region ang gumagamit sa nasabing sistema ng tubig. Tuloy-tuloy din anya ang inilalabas na tubig sa mga ito, mapatag-ulan man o panahon ng tag-init. Maaari din anyang tumulong ang mga lokal na pamahalaan sa pagpapatayo sa mga nasabing uri ng patubig sa mga sakahan upang hindi labis na maapektuhan ang produksyon ng mga magsasaka ngayong panahon ng tag-init. Paliwanag ng kongresista na maliban sa tamang paggamit ng water resources sa ating bansa, kailangan na ring subukan ang mga makabagong teknolohiya. Malaki din niya ang may tutulong ng mga ito para hindi matigil ang mga magsasaka sa kanilang pagtatanim sa gitna ng pagkawala na rin ng tubig sa maraming mga water impounding projects at mga dam, dala pa rin yan ng napakainit na panahon. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, ibinasura ng Sandigan Bayan ang apila
ng tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles para maabsuelto sa kaso nitong plunder na may kinalaman sa misuse ng Priority Development Assistance Fund ni dating party list Congressman Edgar Valdez. Sa isang resolution inilabas noong Hulyo 4, hindi pinagbigyan ng Anti-Graft Court 5th Division ang memorandum mula kay Napoles na naglalaman ng buod ng mga argumento nito at mga ebidensya na iprinisinta ng kanyang kampo sa pagdinig. Sa naturang memorandum, sinabi ni Napoles na nabigo ang Office of the Ombudsman na patunayang siya ay guilty beyond reasonable doubt. Subalit ayon naman sa 5th Division na ibinasura ang memorandum ni Napoles dahil uli na ito ng naghain ng naturang memo. Ayon pa sa korte na nag-issue ng isang resolution noong Enero 16 ng kasalukuyang taon na nag-uutos sa mga partido na sangkot para maghain ng kani-kanilang memorandum sa loob ng 30 araw. Kapo naman ani naghain ng memoranda sina dating Congressman Valdez at mga prosekusyon noong Pebrero 15 at 20 habang si Napoles ay naghain ng kanilang memo noon lamang Marso 31 o mahigit isang buwan na mula nang magpaso ang itinakdang deadline. Nabigo rin aniyang magpaliwanag si Napoles kung bakit ito nahuli sa pagsumite ng naturang memo at iginiit na hindi paglabag sa karapatan ni Napoles para sa due process ang hindi pagtanggap sa kanyang apila. Paliwanag pa ng Anti-Graft Court, ang paghahain at pagtanggap ng memorandum ay hindi mandatory at nasa discretion pa rin ito ng korte. Kasunod ng pagbasura sa apela ni Napoles, ang kaso ay isinumite na para sa resolution. Unrito, nakatanggap umano si dating Congressman Valdez ng 57.78 million pesos na kickback mula kay Napoles matapos na maglaan ng kanyang pork barrel sa bogus na non-government organization ni Napoles para sa pagpapatupad ng livelihood projects ng dating kongresista nang ito ay kinatawan pa ng APIC Party List Group. Subalit, ayon sa Ombudsman, ang nasabing mga proyekto ay hindi naipatupad. Samantala, sa karagdagang balita naman mula sa labas ng himpilan, isang senador sinabing naghain siya ng resolusyon para maimbestigahan ang raid na isinagawa ng mga otoridad sa Pogo facility doon sa Las Piñas City. Kaugnay niyan, may nagkalapang detalye si Bombo JC Galvez. Naghain si Senador Raffy Tulfo ng resolusyon para maimbestiga ng raid na isinagawa ng mga otoridad sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO facility sa Las Piñas City kung saan 2,714 ang na-rescue, kabilang na dito ang Pilipino at Banyaga. Ang paghain ng senador ng resolusyon ay dahil anya sa kawalan ng koordinasyon ng law enforcement at iba pang ahensya ng gobyerno at upang managot ang lahat ng mga tao sa likod ng POGO-related illegal activities. 13 araw na anyang nakalipas pero hindi pa rin malinaw ang investigasyong ginagawa ng mga pulis tungkol sa POGO-related crimes at mga taong nasa likod nito. Nakita ko yung mga lapses and nakita ko yung mishandled, paano mishandled ng mga otoridad itong kasong ito. Nakita ko rin po na kulang po sa coordination nung magsagawa ng raid yung ating anti-cyber crime group ng PNP. That's why I'm here to let you know na kami po, ang aking tanggapan, we will pass a resolution and a legislation para baguhin na po itong pulisiya sa pagkakandak ng raid number 1. Kapag meron pong na-raid na POGO, paano ba i-handle at ipoprocess po yung establishmentong na huli? Paano po ipoprocess yung mga taong naabutan doon? Sa kasalukuyan, mayroong mga foreign nationals pa rin ang nakapiit at hindi pa napoproseso ng immigration. Hindi pa rin malinaw kung sila ay sasampa ng kasong kriminal o re-repatriate. Binatikos din ng senador ang mabagal na pagtugon ng Bureau of Immigration na dumating lamang sa POGO facility noong Hulyo 4 o 6 na araw matapos ang raid. Sa ilang araw bago sila dumating anya ay marami nang nangyaring katiwalian at nagkabayaran na. Git ng senador, ginagawa lamang nagatasan ng mga kinaukulan ng mga raid ng POGO Hub kung saan napakaraming lapses at mishandling ng nangyayari. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Umaasa si Senador Sherwin Gatchalian na susuportahan ng Administrasyong Marcos ang kanyang panawagan na ipatigil na ang operasyon ng lahat ng Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa.
Nagugat ang muling apila ng senador na ipahinto na ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa sa issue ng pag-i-employ ng isang accredited Philippine Offshore Gaming Operators service providers ng 7 dayuhang pugante na pawang 4 na Chinese at 3 Taiwanese. Ang tinukoy ni Gatchalian ay ang ni-raid ng Philippine Offshore Gaming Operator na Sinshuang Network Technology sa Las Piñas na kamakailan ay naipasara ng Philippine Amusement and Gaming Corporation dahil sa mga hinihinalang pagkakasangkot sa mga criminal activities. Nagkaroon din aniya sila ng dialogo ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga problema at mga krimeng dala ng Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa at nagpahayag ng pagkabahala rito ang presidente. Gid ni Gatchalian, ang pinakahuling insidente ng raid sa isang POGO service provider ay malinaw na ebidensya na ang industriya ng Philippine Offshore Gaming Operator ay malalim na nakabaon sa mga gawaing kriminal at maliwanag din na kahit ang mga lehitimong POGO ay nadadawit din sa mga krimen. Tinukoy pa ng senador na ito ang pangalawang insidente sa loob ng 2 buwan na isang legal na POGO service provider ang sangkot sa kriminalidad. Patunay na ginagamit lamang nila ang kanilang lisensya bilang front para sa malayang makagawa ng iba't ibang krimen sa bansa. Sa iba namang balita, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na biktima ang Pilipinas sa sarili nating tagumpay sa gitna na rin ng paghingi ng tulong ng mga world leaders sa ating bansa na mag-deploy ng mas marami pang mga Pilipinong healthcare workers para magtrabaho sa ibang bansa na nagre-resulta naman ng kakulangan ng medical professionals sa ating mismong bansa. Ginawa kasi ng Pangulo ang pahayag sa pagpupulong kasama ang US-based na Business Executives for National Security kung saan sa bawat leader anya na kanyang makausap ay hiling ang karagdagang healthcare professionals, kagaya na lamang ng medical technicians, doctors at nurses. Sa kabila nito, sinabi naman ng Pangulo na tinutugunan na ng Department of Health ang kakulangan ng healthcare workers sa ating bansa. Inaasikaso na rin niya ang kasunduan sa iba pang mga bansa na tatanggap ng Filipino healthcare workers kasabay ng pagsasanay na rin sa katumbas na bilang ng healthcare workers na ipapadala sa ibang bansa at mananatili dito sa Pilipinas. Sinabi din ng punong ehekutibo na plano ng pamahalaan na i-accelerate ang board exam para makapag-produce pa ng mas maraming nurses. Ilan lamang anya ito sa mga pagbabago na ginagawa ng pamahalaan hindi lamang sa mga pasilidad kundi maging na rin sa mga pagsasanay ng healthcare workers sa bansa. Samantala, maigting na binabantayan ngayon ng Armed Forces of the Philippines ang Kalayaan Island Group sa may West Philippine Sea matapos mamataan noong Hunyo 30 ang kumpulan ng mahigit 48 na fishing vessel malapit sa Iroquois Reef na nasa timog na bahagi ng Recto Bank na mayaman sa langis at gas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, katuwang ang iba pang mga ahensya ng gobyerno na nasa ilalim ng Area Task Force West aktibo nga nakabantay ang mga ito sa development ng Kalayaan Island Group. Sa kasalukuyang hawak na rin ng National Task Force West Philippine Sea ang kaso kaugnay sa insidente sa naturang reef. Una na rin napaulat na nasa 3 barko ng China Coast Guard at 2 People's Liberation Army Navy vessel ang namataang regular na umaaligid sa may Sabina Shoal. Sa karagdagang balita, nais naman ng isang mambabatas na managot ang advertising company na nasa likod ng Love the Philippines slogan ng Kagawaran ng Turismo. Ayon kay Axis Party List Representative Erwin Tulfo, hindi tamang isisi kay Tourism Secretary Frasco ang nangyaring kontrobersiya sa inilabas na video. Kasunod na rin ang paglulunsad sa bagong slogan para sa turismo ng ating bansa. Hindi rin niya makatwiran na isisi ito sa buong kagawaran dahil ito ay malinaw umanong pagkakamali lamang ng iba. Katwiran naman ng mababatas na ang DDB Philippines na siyang nasa likod nga ng naturang tourism slogan bilang isang advertising agency ang gumawa sa video campaign. Ito rin ang gumamit ng mga stock video mula sa ibang bansa para sa video campaign. Punto naman ng mababatas na isang kliyente lamang ng DDB Philippines ang kagawaran ng turismo kaya't kung pumalpak ang produkto ng nasabing kumpanya,
dapat ang kumpanya mismo ang managot at hindi ang kliyente. Hiniling din ng mambabatas kay Secretary Frasco na panagutin ang mga tauhan nitong nasa likod ng pagsusuri at screening sa naturang video bago ito tuluyang ilabas at ipakita sa publiko. Sa kasalukuyan, inihain na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang House Resolution 115 na nag-aatas sa House Committee on Tourism kasama na ang Committee on Good Government and Public Accountability na imbestigahan ang controversial na advertising campaign ng kagawaran. Sa ilalim din ng investigasyon in aid of legislation, nais malaman ng mga nagsusulong na kongresista kung mayroon bang mga nagamit o nasayang nakaban ng bayan sa paggawa sa naturang video. Samantala, itong supply naman ng mga asukal sa bansa inaasahang mauubos na sa katapusan huyan ng Agosto. Itong Sugar Order Number 7 ipinalabas na ng Sugar Regulatory Administration. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Inaasahang mauubos ang supply ng asukal sa katapusan ng Agosto. Kaya para masolusyonan ito, nakatakdang mag-angkat ang bansa ng panibagong batch ng imported na asukal. Ayon kay Admin Pablo Azcona ng Sugar Regulatory Administration, siguradong tataas ang presyo ng asukal sakaling kapusin ng bansa ng supply. Kaya naman inilabas na ng Sugar Regulatory Administration ang Sugar Order Number 7 o ang kautusan na umangkat ng 150,000 metriko toneladang imported na asukal upang matustusan ang pangangailangan ng bansa. Sa ilalim ng Sugar Order Number 7, obligado ang mga importer na gumawa ng paraan para dumating sa bansa ang inangkat nilang asukal bago sumapit ang Setyembre ng kasalukuyang taon. Number one cause of all the changes in price is speculation po. So if they expect that there will be a shortage, siguradong tataas po siya. This SO7 will be designed, yung purpose nito po is to make sure that we have ample stock as we begin milling in September 1 po. And so that the retail prices will be stable as well as to ensure po na yung farm gate prices ng farmers natin stable din po. Ayon sa ahensya, kaya daw kinapos ang produksyon ng asukal ngayong taon ay dahil sa maagang pag-ani at paggiling ng asukal noong 2022 para mapunan naman ang kakulangan ng asukal noong nakaraang taon. Una na rito, matatandaan na ito na ang ikalawang pagkakataong umangkat ng asukal ang pamahalaan ngayong taon. Nitong Pebrero, iniutos ng naturang ahensya na umangkat ng 440,000 metriko toneladang refined sugar para sa domestic consumption. Samantala, inuutos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Mayo na umangkat ng 150,000 metriko tonelada ng asukal upang mapatatag ang presyo nito at madagdagan na rin ang imbak ng bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Dumako pa tayo sa karagdagang balita mula sa lalawigan. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nilinaw na hindi lava cave ang nakitang butas sa isang bahagi yan ng Bulkang Mayon sa Albay at posibleng nagkaroon lamang ito ng erosion. Kaugnay niyan, alamin natin ang kabuang detalye mula sa Bombo Radio Legazpi. Nilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na hindi lava cave ang namataang butas sa isang bahagi ng Bulkang Mayon. Ito matapos na maghatid ng pangamba sa publiko ang sinasabing lava cave na namataan matapos ang major pyroclastic density current na naitala kahapon. Ayon kay FIVOX Director Teresito Bacolcol sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, posibleng tumigas na lava lamang ito at nagkaroon ng erosion kaya nagkaroon ng butas. Paliwanag ng opisyal na ang lava cave ay patuloy ang pagpasok ng lava flow na hindi naman nangyayari sa naturang bahagi ng bulkan. Sa kabilang banda ay patuloy na minomonitor ang mabagal na pagre-release ng magma sa mga edifisyo ng Bulkang Mayon, lalo pat hindi pa naman niya nakikita ang sustained increase sa mga binabantayang parametro ng ahensya. Nag-harden lang yung sa taas, yung lava flow, and then siguro yung ilalim na erode. So kaya nagkaroon ka ng parang butas.
Pero ang lava cave kasi, again, ka-harden sa taas, tapos sa ilalim, pumapasok dun sa may butas, pumapasok yung lava flow, which is, again, hindi natin nakikita yan. Si PHIVOX Director Teresito Bacolcol. Samantala sa walay na panayam, sinabi ni Department of Social Welfare and Development Bicol Director Norman Laurio na nakatakdang mamahagi ang ahensya ng 5,000 piso sa kada pamilya na apektado ng patuloy na pag-aalburuto ng naturang bulkan upang mapuna ng pangangailangan ng mga ito. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Kaugnay pa rin po sa nagpapatuloy na aktibidad nitong Bulkang Mayon, itong Arangkada Balwa Stress Reliever Program inilunsad sa Dalaga Evacuation Center para sa mga apektadong residente ng Bulkang Mayon. May buong detalye ang Star FM Iloilo. Isinagawa sa Dalaga Evacuation Center ang Arangkada Banwa Stress Reliever Program para sa mga residenteng naaapektuhan ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ito ay isang interbensyon ng LGU sa pangunguna ni Mayor Carlwin Baldo upang mabigyan ng kaunting kasiyahan ang mga bakwit habang nasa loob ng evacuation center. Kabilang sa mga isinagawa sa ilalim nito ay ang coloring activities para sa mga bata, mga libreng candy, chips at mga inumin. Ating pakinggan si Mayor Carlwin Baldo. Yan po para nga po mabawasan yung stress ng mga evacuees sa evacuation center kasi alam naman natin kung ano pakiramdam na nasa evacuation center. Now, gumawa kami ng programa para namin yung mga nasa evacuation center which namin. Meron po kami libreng buffet sa mga bata, libreng storytelling, may games. Sa tanda naman, sa mga adult, meron po kami pabingo, meron po kami libreng manicure, pedicure. Samantala, pinaghahandaan din ng mga evacuees ang patimpalak sa may pinakamalinis na silid sa evacuation site. 1,000 hanggang 10,000 piso ang mapapanalunan ng mga magwawaging evacuation center. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, isa naman ang patay habang 11 katao ang dinala sa paggamutan matapos na nalason sa kinain po na lechon. Ang kabuuan ng balitang yan alamin natin mula sa Bombo Radio Cebu. Namatay ang isang construction worker at nakaranas ng pagkahilo, pagsusuka at pananakit ng tiyan ang 11 na katao matapos kumain ng lechong baboy sa Sitio Mohon, Barangay Tutay, Bayan ng Pinamungahan. Kinilala ng mga pulis ang nasawi na si Ryan Mendoza Alquizar, 34 na taong gulang at nakatira sa nasabing lugar, habang kabilang sa mga nalason ang kanyang anak na sina Rihanna Eva Abayutas Alquizar. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Jerry Sarzuelo Pasignahin, kapitbahay at kasamahan sa trabaho ng biktima, sinabi nito na nalason din siya at ang kaniyang kasama sa bahay na sila si Juliana Bayutas Pagsinahin, Stacy Gabriel Bayutas Signahe, Juana Mainit Abilos, Alexander Rumarati Bilos, Berne Bayutas Villarina, Samantha Nicole Bayutas Villarina, Kona Angelina Bayutas Villarina at Berlin Sana Ganzona at Janina Bayutas Trinidad. Ayon kay Jerry, ang lechon ay galing sa kanilang pinagtatrabuhan sa Lapu-Lapu City na pinapautang ng kanilang kasamahan kung kaya't kumuha sila ni Ryan ng tigi 1 kilo. Nag-ambag din sa lechon ang isa pa nilang kasamahan sa construction worker mula sa bayan ng Aluginsan. Pagdating nila sa kanilang bahay ay pinagsaluhan ito ng kanilang pamilya at mga kamag-anak, gayon din ang kapitbahay nila. Ngunit nagulat na lang sila ng pasado alas 7 ng gabi hanggang alas 8 nung Sabado, nagsimula nang sumakit ang kanilang mga tiyan. Dahil dito mabilis silang dinala sa kanilang mga kamag-anak sa ospital, ngunit biglang bumagsak si Ryan Alquizar at namatay. Nakalabas na ng ospital ang ilang biktima noong Linggo ng umaga matapos mabigyan ng gamot ng mga doktor. Galing dun sa Lapu-Lapu, sir. Dating namin sa bahay, yun talaga yung nagkain namin. Kaya tay-tay kami, suka-suka. Galing po yun sa engineer namin, sir. Doon sa dinalahan kami ng tagi-1 kilo para pang-ulam daw sa pamilya. Kaya kinuha lang namin, sir, kasi 2 bayaran eh. Namin namalayan, kinain namin, may poison pala nangyari sa amin. Namatayan kami ng isang pamilya. Bali, 5 po kami lahat, sir.
sir, tapos kami yung dalawa yung nakakain ng poison ng baboy. Doon yung nakain nila, wala silang poison. Yung sa amin lang dalawa talaga yung may poison talaga. Ating napakinggan si Jerry Pagsinahi na kasamahan sa trabaho at kapitbahay ng biktima. Napag-alaman na ang marami sa mga kasamahan nila ang kumain ng lechon, ngunit ang pamilya ng biktima na si Ryan at kasama nitong si Jerry nakaranas ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at pabalik-balik sa banyo. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong dalawang pulis sa Iloilo City sinampahan ang kaso matapos ang tangkang pagpatay sa dating inmate. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Nahaharap sa kasong frustrated murder ang 4 na individual, kabilang na ang 2 pulis matapos ang tangkang pagpatay sa isang dating inmate sa Barangay Calaboa, Leganes, Iloilo. Ang biktima ay si Glenn Paloma, 39 anyos, na nagtamo ng 6 na tama ng baril at nakagapos pa. Ang mga pulis naman na sinampa ng kaso ay sina Police Staff Sergeant Enrico Gonzales at Police Executive Master Sergeant Jesse Rubio, na ka-assign sa tracker team ng Intelligence Unit sa Iloilo City Police Office, ngunit sa huli ay nirelieve. Maliban sa mga pulis, nahaharap rin sa kaparehong kaso sina John Ayan Lida ng Arevalo, Iloilo City, may-ari ng Abis Payag Seafood Restaurant, at Ricky Gilwani ng San Remio Antique at security guard sa nasabing kainana. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain John Robles, hepe ng Leganes Municipal Police Station, sinabi nito na nakitaan ng probable cause ng Iloilo Provincial Prosecutor's Office ang testimonya ni Paloma. Ayon kay Robles, nagtuma ang statement ni Paloma sa payag na mga witness sa krimen na pag-alaman na nag-ugat ang krimen matapos na pagkamalang magnanakaw ang biktima matapos na mata nito na huminto sa harap ng kainana na pagmamayari ni Lida nang masira ang sinasakyan nitong bisikleta. Dito na at sinaktan ito ng gwardya. Matapos nito, ginulpi si Paloma ng 2 mga pulis at binaril, ginapos, nilagyan ng piring ang mga mata at binusalan ang bibig. Iniwan naman nila ang biktima sa palayan sa pag-aakalang patay na ito. Ngunit nang nagkamalay ito at nang dinala sa ospital, positibo nitong kinilala ang mga pulis at iba pang mga individual na nagtangkang pumatay sa kanya. Sa ngayon po nakatanggap po kami ng resolution galing sa piskalya na na isasampa na yung kaso sa korte laban sa mga akusado sa kasong frustrated murder po. Si Police Captain John Robles para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras alas 12:28 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Naitala ng United States Geological Survey ang magnitude 6.4 na lindol sa North Atlantic Ocean. Natukoy ng ahensyang nasabing lindol sa ilalim ng 10 kilometro. Ang sentro nito ay natukoy sa 339 kilometers hilagang silangan ng Antigua Islands at 290 kilometers hilagang silangan ng Anguilla. Batay naman sa report ng United States Geological Survey, sinundan ito ng hanggang sa 300 na mahihina pang pagyanig. Sa kasalukuyan, wala namang inilalabas ang naturang ahensya sa tsunami alert kaugnay ng nasabing pagyanig. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa takna, sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon naton ang latest sinadribanwa may kantanan sa sining update naton sa problema sa kooperatiba sang mga empleyado dila sa may Iloilo City Government.
ang alkalde nagpagwa man diri sang iya sining pahayag na tuhoy sa sining problema karon sang mga miyembro sang kooperatiba kag iya sining ginapahayag diri Banwa nga ang problema sang Iloilo City Cooperative ang dapat kuno resolbaron within sa nasambitan sining kooperatiba. Pero iya sining pasiguro diri Banwa nga ang mga board of directors kag ang pila ka mga empleyado nga mayara sang nagakigo sining salabton ang magapanabat sa kung mayara gid man iya sang ginatawag sining irregularidad sa pagpadalagan kag pagpahanugot nga matabo ining uncontrolled loans sang mga officers sang nasambit sining kooperatiba. Ang Committee Chairman on Cooperative and Livelihood magaduso sang isa iya ka investigation in aid of legislation. Check naton bala si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo Cham i-duso sang chairman sang Committee on Cooperative and Livelihood sa may Iloilo City Council ang investigation in aid of legislation kadungan sa pag-deliver niya sini sang iya privilege speech buwas nga adlaw sa may Iloilo City Council. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Alan Zaldivar, chairman sang nasambit nga komitiba iyaging payag nga hindi ini issue nga dapat pabuyan-buyanan gid lamang. Bombo Champ, sila mismo sa may City Council nag-istoryahanay sa nagakatabo sa kooperatiba sa nga syudad. Suno kay Zaldivar, nasubuan ini siya sa nagakatabo sa kooperatiba kag naluoy siya mismo sa mga miyembro. Kag in-expectar kung tani Bombo Cham nga makabulig ang kooperatiba sa mga miyembro sini nga ti mahatagan sila sang parang let's just say ang lugar nga ti madalagana nila in times nga kinahanglan nila sa bulig apang amo pa ini ang nagakatabo kadamo sang isyu nga ti ulihin na diskubrihan sang mga miyembro. Paagi man sa investigasyon na imbitaron o kung imbitaran ang mga opisyalis sang co-op pag istoryahon nga aamo to kadako gid ang mga napanglo nila kumbaga ano ang sitwasyon sa ilang mga bylaws kaga kung paano nila na plastar nga ti dapat time 6 ang ila capital share ang allow sa ila nga pagpautang. Bombo Cham kaga pathag sang konsihal wala pa sang may nakakadto sa iya taratapan nga opisyal sang co-op ukon may ginhatag nga papeles regarding diri sang issue nila. And nagalaom diri ang konsihal Bombo Cham nga ti masulbar ini gilayon kag mahatagan sang hustisya ang mga miyembro kag mabuligan sila sa nagakaigo nga tiyempo. Yari at tamatian bala ang nangin pahayag ni Councilor Alan Zaldivar sang aton may interview. May ara kaming patigayon nung paghinon-anon kaupod no sa akon nga mga kapdanan sa council nga kinanglan hindi man naton ini pag-i-set aside lang no kay this is something we have to look into kay ti kalaluoy man ang mga members no under sang aton nga Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative no kag siguro no magatingwa kita nga makakonduct sang investigation and aid of legislations through a privilege speech no so may ara kita sang session sa buwas kag siguro ay paagi naton dira nga paagi sa privilege speech naton nga makahinyo kita no for an investigation no in aid of legislations. Bali Councilor, to clarify lang, mahatag ikaw privilege speech buwas nga adlaw kag lantawon if mapasugot ang body nga makonduct sa nga inquiry o kon investigation sa may co-op councilor? Yes, oo. Mahatag kita privilege speech and corollary no nga makinyo kita makakonduct sang investigation pagi sa sangguniang panglungsod and for the body no to vote kung gusto nila nga may ara sang matabo nung investigation in aid of legislations. Pero kung majority would like to have an investigation, then i-set natin ang mga dates natin, no? Hingyoon natin, invite natin itong mga responsibilidad, kung sinong responsibility no, sa sininga forms no? Sa regarding sa status ng cooperatives natin dili sa Iloilo City Hall. Councilor, naka-communicate sila sa imo initially ang mga board of directors sa board of trustees ang co-op regarding sa sininga matter?
Actually, wala pa kita, no, may nabato dili sa aton table regarding for whatever documents no coming from them. But then ti katungdanan naton ini as chairman sang Committee on Cooperatives and Livelihood nga kinahanglan matagaan man naton sang attention ani nga problema no kay this involves no the members and the officers no kung ano ang status kag kung anong pagid ang pwede pagaymoon to resolve no this kind of problem diri sa Iloilo City Hall government employees MPC naton. Ang councilor, so far, ano ang imo diri reaction? Mas mayado ka bala? Kay di kadamo sang mga miyembro ang nagpabutyag nga nagaralain sila with the situation no kung present situation sang co-op sa may Iloilo City Government, sir? Well, actually, I felt sad no with what happened no kay ti kaupod man naton ang mga membro no ang nilang sentimento bala kay ti dako man ini taning abulig ang kooperatiba no in all sort of circumstances no sa status sa kabuhi sa aton nga mga members no under these cooperatives no. So I just felt sad and I hope no nga ma-resolve in as soon as possible time kag ti araman ang aton opisina kag ang responsible agencies no that would help them sa mga technical balang aspeto nga para gid nga mabutang naton sa proper perspective ang aton nga kooperatiba. Councilor, nakitaan mo na bala ang amount sang ginpang loan sang mga board of directors, sir? Yes, it was just only last week no Saturday na may nag-send sa aton through messenger nga amo ina no amo na gani nga ti we're going to investigate and aid of legislations no how true kung may amo sini no so maayo ginaya nga ti ipaagi naton sa proseso. Lastly na lang, councilor, mensahe sa mga taga City Hall, mga empleyado sang syudad nga ti miyembro sang kooperatiba at the same time ti isa board of directors para sa sininga problema sa multipurpose cooperative, councilor. Well, all I can say no and pray no nga ma-resolve in as soon as possible time kag haragin ang aton nga sentimento no sa members sang aton nga kooperatiba kag sa board of directors and officers no I just hope no nga mabutang ini to proper perspective kag mo na gani no do masubo man pero ti we have to accept kag resolve this kind of concern and problems no sakop sa aton nga kooperatiba. Bombo Cham, na batian sang mga kabombo naton si Councilor Alan Zaldivar, ang chairman sang Committee on Cooperative and Livelihood sa Iloilo City Council. Maburubudlay ni kay si Mayor gani naghambaliya Bombo Angel nga dapat sulbaron within the cooperative. No, pero in terms of moral ascendancy ti iya sini nga mambal naton iya sini nga sukton man yang mga miyembro sang or mga official sang nasambit sini nga kooperatiba but ang kaluluoy sinadri iya ti ang mga nagakinahanglan tani nga nagasalig man bangod nga mayara sila sang kontribusyon makuha man tani nila kag may pagagamitan man silang labing importante ti naisayran kag napakita bala sang mga opisyal kay Mayor Jerry Treñas kung may bilin pa iba ng kwarta sang kooperatiba Bombo Angel. Amo man na gani Bombo Cham, kag ginchecker naton sa bayan sa City Legal Office kung kamusta balaayahan ang nangindalagan sang ila meeting kahapon nga adlaw Bombo Cham kay ti hambal ni Mayor initially ang hapon sa Lunes mitingon niya ang mga opisyal sang kooperatiba kaupod ang City Legal Office pero naghambal diri ang City Legal Office nga gintagaan sang alkalde ang kooperatiba hasta Friday nga adlaw nga makumpleto nila ang mga papeles nga kinahanglan ipresentar si Mayor Jerry Treñas pati na di ang pag-audit externally o ko ng financial statement bala bombot siyang makinanglan sa pag-audit external which is si amon agani ang ginabaydan nila nga kinanglan man sa alkalde at good mapresentar bala mabalaan kung may kwarta pagidman bala ang kooperatiba at the same time ang pamangkot mismo sa mga miyembro nga ti bankrupt na gidman bala ang kooperatiba kaya
ang loan sang mga miyembro, asang mga opisyalis, amo to kadlagko dito nagkadto tunan mga palamang putanon just like that Bombo Cham, at least maplastar kag masabat gilayon kag ti amo na gani isabahin sang Iloilo City Council, sila mismo miara man nga lihok kag ti ang chairman sang Committee on Cooperative and Livelihood naghatag na sang iya go signal o kung siya mismo naghatag na sang lihok niya nga mapatgayon siya mismo ang kung mahatag sang privilege speech niya kag nga mari sang motion sa City Council nga pag-conduct ng investigation in aid of legislation, pero nakadepende pa ini sa votation sang mga konsihal kung suportahan niya o kung suportaran nila o kung ano sini ang manginsunod nga lihok sa bahay ni Councilor Zaldivar bilang chairman sang committee o kung committee bang na nalawag natin a while ago, nahimo o kung nahimo siya sang iya nga tikang Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel sa imo sining follow-up report. Kabay pa nga soon as possible may isayran ini kay maglawig pa ini banwa. Nagadalom sining problema dira. No? Amo man kulong tani ni ang isa sa mga saligan sang mga miyembro dira nga kung tion gani nga kinanglan sini nila iya ang suporta pinansyal, may dalaganan sila, no? Sa ton sini makabumbo ugaling kiti nagalibog ang ulo naton kung nga naglabot iya sa punto nga nagdalagko iya ang utang sa mga board of directors dira. Ang iban ti makasarang man iya magbayad, pero ang iban why nagabayad kag gamay lang iya sini nga bayad, ti unfair man na para sa iban sini nga miyembro sang kooperatiba. Ti nagakadapat sini nga masolusyonan na ina. Di base pa lang pinagi sa investigation in aid of legislation ni Councilor Alan Zaldivar, makabulig ini sa hatag man sa nagakigo sini iyang solusyon sa sining problema karon sa mga miyembro sang kooperatiba. Sa aton sining nga pagpanumbalik ka Banwa Monfort Bridge sa Diningle, hindi pa masigurado kung mahuman subong nga Hulyo o kung sa Agosto. Ay nako, pumuluyo to. Ginapanawagan kay ginapangita ang ila sining alkalde kundi nagkadto. Balikan tayo ni Bla para sa dugang nga mga impormasyon diri man sa aton sining nga pagpangalagan pagkatapos sang mga importante nga panumdum oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda, mag-aumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunod kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo sunod sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. 2 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Nag-standby na si Bombo Lindsay Bade. Monfort Bridge sa Dingleo. Hindi pa sigurado nga mahuman subong Hulyo o kung bisan sa Agosto pa. Di isan o ni human sa 2065. Check ta si Bombo Lindsay. Bombo Lindsay, report ta please come in. Hindi pa mapatod bombot ni Dingle Iloilo Vice Mayor King Guillermo Villanueva kung matapos gidman sa katapusan sang Hulyo o kung sa first week sang Agosto 2023 ang ginakaayo nga Monfort Bridge. Sa pagpakigangot naton kay Vice Mayor Villanueva, iyaging pahayag na kung madumduman pa niya Bombot Sam, nagpasalig na ang ining kontraktor sa nagligad pa lang niya o kung ang Department of Public Works and Highways nga matapos ng ining konstruksyon sa Taytay sa katapusan sang Hulyo o kung Agosto subong nga tuig apang ti sa iya nga paglantaw do indi gid ini masarangan nga tapuson nasambit nga Taytay. Sunod diri sa iya kahapon sa nagpadulong siya sa pihak barangay, nalipay man siya nga tiginaobra ang Taytay, madamo na sa mga trabahador kag mga bag-o na gani kuno ang mga heavy equipment nga ginagamit hindi pareho bala sang sa duanay nga gamay lang ang nagatrabaho or pila lang niya ka mga trabahante naga-obra sa nasambit nga Taytay kag ti mga daan nga mga equipment ang ginagamit. May nahuman naman masuno siya apang ti alagyan pa lang ni sang crane kag may ara naman sang girder. Pero di nagalaom diri sa Vice Mayor Villanueva nga hindi lang kuntani bala mag-ulan sa mabaskog agud nga maumpisahan naman kaayo ang iban pa kaangay nilang abi sa haligi sa nga nasambit nga Taytay kay kiti kung magbaskog ang ulan liwat na naman ni ma-wash out na naman ni bisan ang alagyan nilang kuntani sang crane wash out na naman ni Bombot Sam or magbabaskog ang daludo sang tubig sa suba. So pahayag diri niya ang lantay ara sa gihapon apati gamay naman lang ang nagalabay sa idalom sa Monfort Bridge bangod nga ang hanging bridge pwede naman malabayan bangod human naman ini kag di makalabay man diri mga tricycle kag motorsiklo. So sa bahin niya sa sangguniang bayan hulaton anay nila nga matapos ang ining promesa nga petsa sa pagtapos man sa construction kuno sa Taytay sa Hulyo o kun sa Agosto kag ti kung hindi man abi mamit kag ti hindi makaayo matapos sa ining construction sa nasambit nga Taytay dira na magaplano ang konseho kung ano ang ilang nga mangin tikang batok ya sa kontraktor kag mangin sa Department of Public Works and Highways Bombot Sam. Yari bala pamatian naton ang nanging pahayag ni Dingle Vice Mayor King Guillermo Villanueva. So timely kay kahapon may patient ako sa pihak nga barangay. I pass by the balsa. Sakay ko kahapon sa balsa kag nakita ko to daw happy man ko makita nga medyo gaobra sila sang ilang nga craneway nila kag tapos na timingan ko man nga ara ang taga DPWH naga-inspection guro sang area. And happy to note man nga kadamo na sang ilang nga mga heavy equipment. And for the record, bag-o na ang mga crane nila, bag-o na ang mga dump truck nila, kag bag-o na ang mga heavy equipment. So
kabay pa nga with the support sang aton nga media, hindi na mapabayaan ang Montfort Bridge nga construction. Okay. Pero sa sa Montfort Bridge sa subong mga pila ka percent na vice ang natigayon nga makaayo sa imo abi pag-estimate? Hindi man ako engineer or structural engineer, pero so far ang ila balang inang Greenway daw haros nami naman I do hope nga hindi na magi waswas pang uran para hindi siya maanod. Ang girder nila daw human naman gid inogransak do lang. I think kun hindi lang gid mag-uran tudo, hapos ng Greenway nila naguro sila maka-start sang ila nga na tawag nila sa ila balang dang ginatungtungan sang harigi sang nila. Okay. Pero ang trabaho ni sang contractor vice sige like every day. Every day sige na sila kag daw damo na tawo nila kay kahapon daw duwa ka gani ni siya kabako kita ko tapos damo na ila dump truck nga nagatampok kag tapos may nagapison damo na ila nga heavy equipment as compared before. Nga do sang una ya do mga daan pa na equipment nila guys. Sang una, daan pa, at the same time, perambato lang ang nag-obra. Subong daw haros, nag-double time sila. Bangon sa saning efforts ang kontraktor, makita naton ang possibility, Vice, nga by the end of August, matigayon nga matapos na ni ang Montfort Bridge. I doubt kung matapos. Right? Actually, ang ilang promise ka namon is sang first nila nga wala pa sang mga bagyo-bagyo, wala ma-wash out. Ang promise nila is end of July or first week of August. But I doubt kahit rainy days pa subong, damo pa ya uran sa bukid. Medyo ang tubig gani subong inang daw brown na bala nga meaning to say sa bukid siya pauran. I do hope kay kun wara gid gani guro kagi manabaw ang suba. Possibility nga hambal nila nga in 2 weeks time matindog ang ilang harigi. Kung Greenway pa lang ginaubra nila, why pa sa gaubra sa area sang harigi? Oo. Pero ang lantaya sige sa gihapon. Lantaya sige gihapon. Pero although nga kahapon isa lang man gani ko nagsakay, gamay na gid lang man nagaagi is because nga pasabol na ngaton nga hanging bridge, ang Bailey Bridge ta bala makaagi ng motor kag ang tricycle, so mostly katon nga mga pumuluyo sa pihak nga barangay sa hanging bridge nagaaragi. Mga motor, like for example tricycle, pwede siya makalabay da Vice? Yes, sa hanging bridge. Pwede gid. Okay. Sa sining naman development sang ining Montfort Bridge, may ara sang kamuabi sa bahin sang council, Vice, may mga meeting kamo ginapatigayon kay syempre na delay ni ang kontraktor, may ara sila penalties nga pagabaydan. Actually sa tutuod lang kami mismo sa Sangguniang Bayan daw nadura do balangamon nga hope nga magpatawag kami, promise malang gihapon, promisa malang nga promisa. So hambal namon lantawon ta kon ang promisa nanda nga end of July or first week of August matigayo nanda kay if not kami naman sang tikang namon kun ano ya pagahimuon namon. Nabatian Bombocham si Dingle Vice Mayor King Dilem Villanueva. So ang ining crane nga niya Bombocham nga ginakaayo amo pa niya ang ginaumpisahan subong sang kontraktor sang i-dependon na construction ang Craneway pa lang niya Bombocham. So hindi pa naton masaling by the end of July matapos na nitukod ang ining Montfort Bridge na actually sadto anay sa mga nagliligal nga mga binulan
sang napakigangutan man nato ang Department of Public Works and Highways. Nagsiling man gani sila nga by the end of May matapos na imini, tapos naman ang May way man Japon, ang June natapos naman way man Japon. Hopefully sa July, pero tikod si Vice Mayor Villanueva pa do alang-alang gid Bombotsang. Why man may ginsugpon kung ano nga tuig? Bulan man lang gin-mention? Bulan lang man. Oo. Hindi mo lang ambulance? Una-una to, May ko na mo. May pagkatapos ang May kay Why natin gayon ng May. June naman. Kay Why natin gayon sa June. July naman. All the months sa kalendar, ara iya sa ila mo. Why lang takbalo kung ano nga tuig? Amo gani. Oh. Kasi wala madungan pa ni sila sa Ungka flyover 2025. At depende na, bantayan ta na Bombo Lindsay. Pero ang pamangkot sila dribla, correct me if I'm wrong, Bombo Lins, isa ni di bala sa mga proyekto nga sadto dugin agawan sa mga matagas nga opisyal sa probinsya. Nga nag-claim line niya. Pinagi na niya sa akon sini nga effort. Ako na ito yung nagdusogin para nga mapunduhan na kag mapakayo. May naghambala man ng isa to nga. Hindi ako niya, ginano ko ginito yan sa kay sekretary mo siniyo mo sadto. Di ba isa ini sa mga agawan sadto? Yes. Di na to subong mga nag-aagaw to nga mga politiko. Pakita nyo na wong nyo dabiyo, kag magwalak-walak ka mo draw, kag hambalon niya, padasigan nyo ni, mga lilintokins ka mo. Why man kita mabatian sa duha ka grupo? Sa bagay, why tagani mabatian ng mayor da ang mga matagas pagiging opisyal? Amo gani. Kita man sa tuan, sa Nadia to na din katuan man na sa Bombo News Team o sa may municipal hall sa dingle nga makapakigangot kita kay Mayor Palabrica. Pero why man to sa kuno? Si Mayor Palabrica, di ba doktor ne? Yes, Bombotsang. Base sa IDC ni siya nag-graduate, Bombo Lindsay? Sa anong IDC? I don't care. Natawa mo lang ako. Amo ng sitwasyon dira. Why gitaya kabati nga bisa nangatse o kon landong or nag-utot malang si Mayor Palabricada sa may kantanas problema dira sa may Monfort Bridge, Di ba? Yes. Di laban-laban sa IDC, gini siya nag-graduate, guro. I don't care. Hindi ko lang pagkantahon ng I don't care, kaya ang ulihin nga nagkanta sa I don't care, naguntay bolya. Dunduhan mo to, Bubulens? Oo. Sus! Ay na, ano man. Missing in action si Mayor Opino Palabricada. Si Doc man. Doc din kao. Ang bagan isang iban nga mga pumuloyo nga napakikangutan man naton. Basi ko no pwede nga maghimo sang sang finding mayor. Manghimo sila sang finding mayor? Di pwede man? Pwede man na Bumbulins, pati gayunon tadi kung kwan Total bulig niya. Tonyas pumuluyo sang Abanwa ka dingle. Saan gani sunod eleksyon man? Sa 2025 2025? Okay. Basi mga mga late 2024 makita nyo ng alkalde nyo Kaya pagka 2025 eleksyon duman mo. Oo, insakto gid. Amo man ba sa iban nga mga pumuluyo to Bombo Sam ngati magwa lang na sila ang mga opisyal kung lapit na lang ang eleksyon. Kaya dra pa sila mamurugso kung lapit na lang eleksyon. Kalantaw ka Bombolin sang sang familiar ka kay Prince Caspian? Sino na sa Bombo Sam? Ang na ganing pelikula Bombo Brinan, balang ko do mananantaw mo ginang na bla? Ang basta may wardrobe something na bla nga nagsulod ko si Chronicles of Narnia. Nan! Chronicles of Narnia. Basi sumulod mula to si Mayor Palabrica sa wardrobe to. Tapos lapos mula sa piyak to nga kay Loki. Naglapos sa multiverse. Porte. Nasakop na tadi subong ka Marvel. Bumbulinse. Amo gani.
Di mas mayo ko gid kung tani kung mapakita ganyan sa publiko si Mayor, kaya kinanglan man sang mga tao to sa dingli mabatian limog yan mo. Serbisyo publiko. Wala na serbisyo. Wala magpakita sa publiko. Na ano, istoryato ni man. Anyway, Bumbulinsi, basi kon from time to time ga ara man na si Mayor guro galing kiti ispiyo lang makikita siya. Sige lang, kay titinguan ta naman liwat mo Sam nga makatuan kag ti pangitaon ta si Mayor kung sa diin giman basara alaman sa iya nga clinic Oo. Sa mga LMP nga mga gatherings, makita mo man si Mayor Palabrica? Waay gid bala Bombot Sam. Waay gid? Waay gid. Siya pirmi ginapangita ko mo kung ara siya kati kis alang man na siya nga daan Bombot Sam mo. Isa lamang bago kay Mayor Palabrica Bumbulinsi? Mabalaan mo man ni Guro kung anong ihambal ko siya. Anong balatsagon sa isa katao kung hindi niya makita ang isa katawa? I miss you. Ano? Miss mo siya mo kundi I miss you. Nan. Amula naman bago kay Doc Mayor. Doc! I miss you, Doc. Ang mga taga-kapis niya, lain man to yung nga Doc ang ang na-miss nila. Sa mga taga-kapis, sino ganing nga Doc to? Si Doc Ciuto. Si Doc Ciuto. Amo to yung na-miss man yan sa mga taga-kapis. Ay, maan ka dyan. Thank you again, Bombulens. Sige, ini si Bombolins here. Ermitan ni Baday para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Namising man ang akon nga pilindutan do si Mayor Palabrica man sang dingli. Anyway, tamo to balita ni Mumulinsi. Ang problema sa ni karong banwa, santo, di ba na plastar ta naman isa ini sa mga proyekto sa probinsya sang Iloilo nga naghambal si Governor Arthur Defensor Jr. Sige, provincial government na yang nag-amusin niya mo sa to. Nagambal man niya si Port District Congressman Perd Sabiron. Si Nunoy Doc man ba? Nunoy Doc. Nagambal man si niya. Kami na to ya naglalakad na to ya. No? Kami na to ya nag-follow up. Amusin niya mo sa to. Lilintukin siya. Tika no, dupa-dupahin yun ang kadua. Promisahan nyo yung pumuluyo da Mayo. Mayo man kumahuman, Mayo man kun hindi. Mayo man obrahon, Mayo man hindi. Tapos nagmarso, naghunyo, naghulyo. Katapusan sa Agosto, hindi pa gid sigurado nga mahuman. Ang nasambitan sining Monfort Bridge. Ti subong banwa ang nahimo palang kuno to Craneway. Basi kung madelay pagin kuno kay maulanon subong ang simpoy lilintokens nga maulanon nga simpo ni. No? Iduso nyo na lang tanan iya sa ginatawag sining ganining force majeure. Amo na lang ning lusot sa mga kontraktor mo. Tingasang simpo nga hindi tingulan, way na daging bakbakan ti obra. Di ba? Tinagapanawagan kita sa kontraktor nga AD Pindon. Kung sino man ang mga tao sa likod sini, maluoy mga mo sa mga taga banwasang dingli, kag sa mga nagaagi dira. Lapaw na kamo sa schedule nga kung tani na humana sini ang inyo nga proyekto dira. Ugaling kay tikon ang mga opisyalis mismo pililion lang ang mga duksol dira para nga mapadasig ang trabaho. Pawalaan man lang sang kontraktor pero in fairness damo na to kuno mga obreros kag mga equipment sa nga
kontraktor nga ra dito ka nagatrabaho. Galingan mo lang na delay na katama. Ti dapat sini kung ma-delay may mga slippage na nimo, no? Ang mga terminolohiya bla sa construction nga tikon hindi mo matapos sa mo sini iyang date nga ginabutang dira sa construction or date of completion, ti may salabton dira ang kontraktor. Sa aton sini makabumbo. Galing kiti anon lang man ni Vice Mayor Villanueva man. Kay mismo gani ang mayor nila nga graduate sa IDC. Hindi Iloilo Doctors College I don't care. Oh. Tino kasubong yang away siya tilabot sa banwa niyaw. Hindi mo man makita dira. Kantuan mo tiduay man dira. Titani iya nag practice mo na lang ya kung anong imo profesyon, doc. In fairness sa imo, nagdoktor ka na lang tani, nagklinik ka na lang tani. Ay gintugyan mo na sa iba ng pagkaalkalde, pagkaamay sa banwa, kung hindi mo matungdan. Ang iba niyang alkalde, may mga madelay lang yung nga proyekto sa ila sini nga banwa, nagapinulok-pulok na kagadumaano na. Kay ti para inas pumuluyo mo. Pero mayor ya kadingli, hindi mo makita. Nakabulig-buligin man ang Bailey Bridge dira kay ti maagyan na sa mga tricycle. So on and so forth. Pero mas maayo nga may formal siniya nga taytay dira Di ba? Tiyan mo na. Kung hindi man lang yan matungdan dira sa alkalde sa banwa sang dinglit, i-resign ka na lang. Itugyan na lang na sa kay Vice Mayor Villanueva daw. Ang pagka-mayor, para nga hindi niya istorbo sa imo sini nga propesyon, Dr. Rupino Palabricaser. Oras na ton, 12 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton banwa, istoryahan ta naman ni ining mga nakatsutana kuno to blang nga nagapangayo-ngayo. Ting iban sini kuno nagapayag nga scam ini. Batang banate PNP na pat-o diri nga lehitimo ini nga religious organization ang Filipino Katoliko. Kag latest update sa shooting incident nagluntad sa distrito sa Molo. Kag bantayan nyo man karon, kaistoryahan naton diri ang Battle of the Billionaires. Elon Musk versus Mark Zuckerberg. Why pa madayon ang ila sini nga cage match? Maaway sila kuno sa octagon sa Ultimate Fighting Championship. May bago naman din nga pagpangangkat ang tag-iya sa Twitter nga si Elon Musk. Hangkat niya nga palaba-laba pitsurukoy si Mark Zuckerberg. Tihatagan ta kamo sang clue para nga do may hampang-hampangan man ninyo sini nga paminsaron. Si Mark Zuckerberg sa aton sini nga mga kabumbo, ang iya sini nga height is 5'7". 5'7"? 5'7"? Tibag 5'7" siya bumbo dante. Bumbo tsari, trisado, kung ano yung sugpon ko pag ino. Kung mga 5'7" si Mark Zuckerberg, taas-taas lang ko siya kay 6'1" kuya mo. Si Mark Zuckerberg, ang height niya sini 5'7", kita mo na bumbot saring iya sini nga mga tudlo sa kamoto. Isa man ako sa mga balasihan, pero balik-balikan tanak karon. Samtang si Elon Musk naman niya, gamay lang diferensya na namon ni Elon Musk. Si Elon Musk ya 5'11". 5 feet and 11 inches. Ang height. Klaruhon ko gid. Ang height. Kagamo sinasubong ang build ni Elon Musk ko. Why siya buyon pero ang habok do diri dampi sa dugan. Kung ang kilala ko pa, grabe si Elon Musk buha bumbutsam, no? May
may ang buyo niya sa lugar niya. Anyway, una ko nung nga bala si Andre Bombotsari, amot ko rin sakto ni. Nagadipindi ko nung ini sa height sang lalaki. Kagdo may ara ko nung sang corresponding kung ano man ang kurang nag-correspond na sa height sang lalaki, Bombotsari, sa kalabaon sang iya sining pitsurukoy. 5'7 versus 5'11. Gahulat pa si Bombotsari sa isugpo ko, pero makomersyal ko anay. Pagbalik na, duga ka mga balita kag impormasyon, unahon to niyo, sama natin ito, napatod niya sa chief of police to, nga hindi niya scam or hindi mga scammer, ining nag-representar sa Filipino Katoliko. Kaganong latest update sa shooting incident sa distrito sa Molo, Balicante ni, matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras na. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin... Tus na nakaligad sa takna sining alaw na.
Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao. Ginnaklaro diri sa Chief of Police mismo sa Banati PNP nga lehitimo ining religious organization sa Filipino Katoliko. Kay isa man ini sa mga nangin subject karon iya sang pagpangduwa-duwa sang mga pumuluyo kay may ara kuno sa mga nagasulob sang sutana kag nagapangayo-ngayo, no? Isa man ini sa mga gin-clarify gani diri ni Mayor Jerry Treñas nga nagagamit kuno sang iya sini nga pangalan. Pero dito iya sa may Banate, napatod to nga hindi sila gali iya scammer. Check tab lang report ni Bombo Chari Sumagpao. Bombo Chari sa report, please come in. Napamatud-an na Bombo Champ sa nga Banate Municipal Police Station nga ti lehitimo nga religious organization ining Filipino Katoliko ini taliwas no sa nagalapta nga istorya sa subong nga ti ining mga nakasutana nga mga persona amo ang kalabanan nagapangayo kayo kaga ini sila nagapakilala nga mga seminarista kag ti ginapaandaman subong sa nga bahin niya sa nga Iglesia Filipina Independiente nga ti mga scammers kuno ini sila kaga nagalibot kag nagapangayo kayo sa nga solicitation. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Dandy Ilalto ang hepe sa nga Banate Municipal Police Station, iya ginapahayag nga nagkadto gid mismo ining religious organization ang Filipino Katoliko Biyernes nga adlaw no sa nga nagligad lamang nga semana sa may police station kaga nag-courtesy call ini upod man nag-courtesy call man ining organisasyon kay Banate Mayor Peter Paul Gonzales kung sa diin suno kay Lieutenant Ilalto mga nakasutana gid man ini sila kaga ginpabalo nila ang ila sini nga purpose sang pagkadto. May mga ginpakita nga mga dokumento pamatuod nga naka-register ini sila sa may Securities and Exchange Commission. May mga ginpakita man nga mga certificate of appearances halin sa pipila ka mga lugar sa pipila ka bahin man sa Negros. Kag may ara ini sila sang letter kag ginpabalo mismo sa kapulisan nga ang purpose sang ila sini nga pagkadto sa banwa sang Banate amo ang pag-raise no sang pondo ini para sa suporta man sang pag-improvement sang ila sini nga principal office nga ara nahamtang sa maya poblasyon Compostela, Davao de Oro kaga bulig pagid nga pag-raise sang pondo para sa renovation sang pipila nila diri ka mga church buildings. Kag ini nagapangayo sa nga voluntary donation kung napila lang ang mahatag, voluntary lang kung ay ikaw mahatag okay lang man. Tagasuno diri kaya Police Lieutenant Ilalto, wala ini nagapamilit ang Filipino Katoliko. Wala man nagapangbalay-balay kalabanan nagkadto lang gid sa mga business establishments kaga ini mismo ginkumpirma sang kapulisan kay mismo si Hepe amo ang ginpasundan man niya no sang iya sini nga intelligence operatives ining nasambit iya nga grupo kaga suno sa kapulisan isa lang man kaadlaw ang ginhiwat sining nasambit nga religious organization nga amo ang siling nato naghatag sa mga letter kag nagapangayo sang voluntary donation sa Banwaya sang Banate. Ugaling naalarma diri ang bahin sa Iglesia Filipina Independiente kung sa diin nag-post gani ini sila Bombo Champ sa social media kaga nagpaandam no sa publiko nga ining mga nakasutana nga tinaglibot sa banwa sang Banate amo ang hindi affiliated sa Iglesia Filipina Independiente. So sa Domingo nga adlaw suno kay Police Lieutenant Ilalto ginsettle na ini nila kaupod man si Mayor Gonzales kag ti nahusay naman kay ti ang abi diriya sang IFI sang Iglesia Filipina Independiente ginadala sang Filipino Katoliko ang ila sini nga pangalan para magpangayo kayo apang tigin insister man diri sang Filipino Katoliko nga hindi sila affiliated gid sa IFI. So amo lang man ina suno kay Police Lieutenant Dandy Ilalto kag ti siya diri naghambal man nga ti hindi man nila mabawalan niya ang isa ka religious organization nga magsulod sa isa ka area kag depende na inaiya sa tawo kung mabulig sila mahatag sila sang donasyon o kung hindi. So yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Dandy Ilalto. Ginsettle ko na sila kaya ang natabo
nagkatuloy na yung Filipino Katoliko diri sa area ko, which is nga nag-courtesy man sila kay Mayor din sa akon. Tapos ipakita man nila ang purpose ko, ako wala makukay. Depende na sila kung nang purpose ng kasutana sila tanan. Actually, ang ilan nga founder daw dati na yung members ng Aglipayan man, nag-separate na sila ya. So, kay porque registered man sila, na lang ko na nila nga purpose. Iti nangayo man sila appearance sa akon. Kagdamo man sila mga appearance ang ipakita sa akon pati dito sa area sa Negros. So, while galibot sila, pasunod ko sila sa Intel. Amo man lang yung purpose nila nga mangayo donation. Wala man sila gapamilit, kag wala man sila gapamalay-malay. Tapos naalarma man niya ang may nagpost nga isa nga member sa Aglipayan. Kag nag-comment man dayon si Father nga scam sila kuno or amo na nga nakalabo, nag-raise man silang issue to. Kaya nag-meet up po doon sila liwat sang Sunday, nag-istoryanay man sila, nagpasensyahanay. Kay claim man yung Filipino Katoliko nga wala man nila gindalaya ang ngalan sang Aglipayan. One day man lang na di sila sa area ko. Registered man sila. So ako 24 kati Ginoo man ang ginala, wala man ko yan pero tigin pa validate ko man sa mga intel ko, man lang sila, mga religious group man sila. Kasi wala man kita layi ang gusto niya sang piyak nga hindi sila serya. Kaya na-insist man niya sa piyak nga wala man niya sa layi tayang dilian mo yung isa kasikta magkadto sa isa ka banwa. Ang ila lang to galing kay abi nila ginadala sang Filipino Katoliko ang ilang para magpangayo sang mga solicitation. So wala naman to, na clear naman tong issue, kag settle naman sila namon, both parties settle naman namon ni Mayor sang Sunday. Aring ila purpose ma'am, ang ila nakabutang sa babang heading nila Filipino Katoliko, SEC registered number DN 095-00091, Principal Office Tagoy Street, Purok 2 Poblacion, Compostela, Davao de Oro. The church would like to raise funds to support the improvements of principal office situated at Tagoy Street sa Compostela, Davao de Oro. And also for the renovation of our different church will be situated at different places in Mindanao, Philippines. So in this connection, we are knocking at your kind and benevolent heart to share with us your blessings through voluntary donation. Any assistance you could extend would be greatly appreciated and highly valued. Pwede madetalye kung na paano gid na settle kaupon si Mayor? Balik di sila liwat. Together na sang ilang pari, sang Filipino Katoliko. Kadto sa office ko. Kay amo na problema sling ko. Kung may issue ay against sa inyo, sing kung reklamo sinaya kay kung dito ka mo sa regional office, kaya sa Facebook makita mo, so mabilong na sa cyber So and then natabuan man si Mayor na sulod, upo naman ang pare sang Aglipay, ginsettle na lang sila namon ni Mayor. Which is ang man to sang Filipino Katoliko nga pare, nga may nakita sila kung nga ginpost ni Father Jed sang Aglipayan. Gusto nila ipakwa lang. So, ang gusto man ni Father Jed nga wala ko nag-coordinate sila. Ang rason man nila nga ma-coordinate kami sa inyo, kaya hindi man kami ninyo yung member, lain man kami yung sekta. Ila yan nagkuhan man lang sila nag-coordinate man lang sa kay Mayor, kag sa akon, porque kay nag-coordinate naman sila kay Mayor, kag nagganto man sila sa akon, ginbasa ko man nila nga purpose. Kanya para sa akon lang yung akon niya, kung mga purpose mo, just like ako yung iglesia ko, sa mo niya, wala man kami nagapang kayo-kayo. Pero ang ilaya, hindi ka man sila magpunggan, magbawalan sa isa ka lugar nga magsulod, gusto ng purpose, kaya mo malang na. Depende sa imo yan, or kung kumabuli ka o hindi. Wala man sila yaga pamilit, kag wala man sila yaga pang house to house. So, ang importante, sir, sa bahin sang kapulisan, luwas nga na-settle naton, agin pasundan nyo gid sa intel naton. Pasundan kayo sa intel ko kung tuod, gid mabalang ang Manila purpose. Namo man ang nanugit sa akon nga may nagapangayo solicitation sa mga religious group ina. Depende si mo, siyempre kung bisan line na, pagpati, kung tuyo mo lang amo na, kung siyempre hindi validate kung tuod. One day man lang sila actually, kag makita ko sa mga kuha nila sa appearance, pati sa Negros, may mga appearance mo sila coming from LGU.
May mga certificate of appearance man sila coming from LGU sa police station. Muna ko lang mapanit siya purely religious group. Siyempre pakita ko nga talagang daw, babalidate kung kasundan ko sa intent ko. Prima lang sila sa banwa sa mga business establishment ng kwan. Hindi ako kung manghatag, kaya wala man sila yung kapamilya. Nabatian sang aton sini nga mga kabombo si Police Lieutenant Brandy Ilalto ang hepe sang Banate Municipal Police Station, Bomborsang. So ang lehitimo nga religious group ini nga Filipino Katoliko sunod diri sa Banate Municipal Police Station kay kumpleto kag lehitimo man ang tanan nga mga papeles nga ginpakita diri sa ila kag sunod diri kay Police Lieutenant Ilalto mismo man ginpasundan man niya sa iya sini nga kapulisan para ma-verify kung ang tanan diri nga ginpanghambal man sini nga grupo amo ang insakto kag di napamatud-an man nga insakto tanan niya Bombotsam. Alright, Ilato or Ilarto? Ilalto. May L? Ilalto. Alright. Now, nag-agree ako sa kay Police Lieutenant Ilalto. Nag-agree gid ako sa iyaya nga sa punto nga dipindi na iya sa tawo nga ginapalapitan sa kung sino man dira abi, no? Sa Pilipino Katoliko o kung may iban pagid siniya nga sekta o kung grupo, lehitimo man sila o kung hindi, dipindi na inaiya sa ginapalapitan nila kung mahatag sila or hindi. Bombotsari, no? Kung nagaduwa-duwa ikaw, pwede ka man iya makabalibad nga hindi lang ako maghatag. Why ginaya sang question sila dira? Ang problema lang galing naton kay daw nagalapot ang gidiyabla sa punto nga ang iban siniti nakapaminsar sang mga pamaagi para lamang iyang mainganyo ang iban sining nga tawo nga makuhaan nila sang kwarta. Granting for the sake of discussion, abi nga lehitimo ining Pilipino Katoliko. Pero may iban gid iya bala Bombotsari nga daw halos tanan na lang iya nga mga videos posibles dira. Agud lamang iya nga makapangayo-ngayo. Pakilimos. Pero tiyang amo sinadira yang eksakto. Dipindi na iya sa tao nga ginapalapitan kung mahatag siya o kung hindi. Na bahala lamang or nakabalaka lamang isa pag hindi kasekta kay kuno ginagamit ang ilang sining nga pangalan. Say maswid sa kay Mayor Jerry Treñas, ginagamit ang iya sining nga pangalan, ginapakita kuno mga picture yato nga may courtesy call gani kay Mayor kopdana namon ini amo sining amo santo. Tito ginagamit na lang iya balaya tanan nga pamagi hasta ang involvement sang faith. Pagtuo, ngalan sang Ginoo, tanan-tanan na lang iya para nga makaganar sila. Sa aton sini makabumbo. Galing ang bottom line sinadira, dipindi niya sa gyapon sa imo kon mahatag ka. Kay why man ni sila kuno yan nagapamilit. Kung may nagapamilit, pag ginakag kung iban, pag ginapasalig, at ilay na yung istorya. Sa aton sini nga mga kabumbo. 34 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta, latest update sa shooting incident. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bumbuanay sa Udto kag istoryahan ta. Why ginanay na niyaga si Bombotsari kay ulat to niya ginang diskusyon ta sa Battle of the Billionaires. Elon Musk versus Mark Zuckerberg. Daw mauna pa kuno iya ang taksanay sa palaba-laba, picture ko isang sa kids match mo. Balikan tayo ni, matapos ang pila ka-importante nga mga panomdom oras. Ang sasamiyo kuno nga, ang isa katanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso, kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria
nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ang ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo... Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time. 39 minutos na kaligad sa takna sining launa. Balik diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Nag-standby si Bombo Jomar Villa. I-check nato ng latest with Bombo Jomar sa sining shooting incident nagluntad sa may distrito iya sang Mulo. Ang biktima binawian gid sang kabuhi. No, ang igo niya sini sa likod naglapos sa dughan. Sus Maria kagusip, ano ang latest dre? Check nato na ang linya ni Bombo Jomar Villa direktamente karon sa may Molo Police Station. Okay na si Bombo Jomar? Check ta, Bombo Jomar, please come in. Naga-focus dari karon ang Molo PNP sa posible may kantanan dari sa trabaho o kung sa iya sining personal ang ining motibo dari sa paglutang sa sining isa ka lalaki sa may bahin sa North Fundidor distrito sa Molo subong gid lang aga no matandaan nga ang biktima amo ning si Alejandro Panes Jr. Kagabi ito sa pag-usisa naton Bumbo Cham kay unang information nga single ini siya
pero natukiban nga may live-in partner kag 3 ka mga kabataan, no? Ang edad nila 7, 6 kag 3 ka tuig, no? So itong sa panim gagmay ang ining mga kabataan sining sambit nga biktima kung sininti samtang nagapauli ini sa kaina halin saya sining ulubrahan diri sa may area sang Smallville bilang waiter agin sundan ini siya sang suspect, no? Nagangka sa motorsiklo kag ti samtang nagamaneho pag-abot sa nasambit nga lugar based sa closed circuit television agin tiro ini siya patalikod ang ining biktima kag nakapangayo pa ini bulig nakapadalagan pa sa sining nga motorsiklo hasta nakalabot sa may gisolinahan lapit sa Molo Plaza kag didto na nga tumba ang ining nasambit nga biktima kag gindala sa ospital tinaigo to sa likod tapos gito sa iya sining nga dughan tugas ang pagkatiro kag ang isa to nga damage ang sasalakyan nga nakapark sa higad sandalan nga wasakman ang iya sining nga windshield based sa pag-usisa sang otoridad kay ginlagas pag ito siya sa suspect mo, no? Posible nga i-finishing pag siya galing ti naka pangita to siya sang bulig to sa may gisolinahan lapit sa may Molo Plaza kag dito nang nag-exit man ang suspect, no? So ginapatihan diri sa pulis diri sila nag-exit sa may miraculous nga porsyon pakadto na bala sa may Molo Plaza kun halay ka diri sa Meribalo kag kun pawala ikaw diri man sila lapos sa may South San Jose distrito Mansang Molo pero inati gina investigaran pa karon sa otoridad kung sa diin gid ini sila nag agi bisa ginagather karon nga kuha sang closed circuit television, no? Now sa motibo ti amotoy, no, kay tibisto sa pag-check sa pulis initially no sa may Molo PNP why ini sa sang record, no, sa pulis abi kun kaagi dara preso o kun kaagi akusar kag at same time ti sa illegal drugs, no, kay ti mo malanay swali mo so based sa pag-usisa sang pulis negative, no, pero i-try pa nila diri check sa kabilugan bla, no, diri sa syudad kag sa may province man kung balati may record man din siya sa otoridad nga ti posible nga malink man sa pagluthang sining nasambit karon nga biktima, no? So ang ginapukusan amo to na mention naton ang trabaho abi sini, no, bilang waiter sa isa ka balay limnan sa may Smallville complex kay ti sunod diri sa otoridad ang iya siding nga ginatrabuhan hindi man manipot manigar ni damo na niya nagakadto nga mga mga bisita ang iban ti naga shot dra kag ti sa kamaturan ti kalabanan mga may mga kwartabla ti amon to hambal sa pulis basi may nasalapay sa blaw kon may na may na ka-argument abi, no, sa binasambit nga ulubrahan pero ina gina subject diri karon sa investigation sang otoridad kay bisto sa pag-usisa nila sa pamilya why man siya, no, sang abi nagadumot sa iya o kung may gin-divulge ni siya nga may sa iya may nagahingabot abi, no, sa sining nasambit nga biktima bumbutsam among panayang ginapakigangutan sang Molo PNP sa pamilya. As to the suspect, no, I think check naton ang closed circuit television sa may barangay. Actually may hawid kita diri bumbutsam sang close up, no, nga pag alagas gid sang suspect sa may nasambit nga biktima. Kung basihan naton ang kuha sang CCTV diri sa may bahin sa barangay North Fundidor kay tikilid laman isa sang highway natabo ini siya mga alas 2 pasado na, no, alas 2:50 diri kung sa diin ti makita naton nga ginalagas ang sining duha ka suspect sakay sa motor ining biktima nga nakakalo way ni siya sang helmet tapos ang bayo sining color yellow pa pag-abot diri sa may tubang sa may barangay hall Bombocham kadto na niya, no, diri na ni sila nagapadulong sa may Molo Plaza nagbahar ang biktima sa iya sining nga motorsiklo so pagbaharya nagbalikid siya so pagbalikid niya nakita itong duha suspect nga nagkakasanay sa motor naka-helmet naka-jacket nga itom so dito nga pagid siya nag-accelerate pagid siya liwat sa iya sining nga motor siguro do mga seconds lang ning diferensya dito nga nakabati sang duha ka asod-asod nga lupok ang mga pumuluyo sa nasambit nga lugar. So sunod sa pulis,
Ang unang lupok posible nag-igo to sa lawas sang biktima nga naglapo sa iya sining nga dughan. Tapos ang ikaduha nga lupok amo na to ang dunamis bla kay ti ang igo sina to sa may sa may salakyan nga nakapark sa dalan nga naglapos halin sa likod alapos sa may windshield no sa sining pula nga pribado nga salakyan sa lugar amo to nga ti bisto sa pag-imbestigar na recover to abeng slag deformed slag pero hindi pa ni ma-determine sa pulis kung ano to nga armas lutang ang gingamit sang suspect o kung mga suspect kay tiwai sila sa may na-recover dito nga empty shell sa may nasambit karon nga area Bombotsam kag sa Subong no may na-mention diri man ang pulis nga may ara na sila lead pero hindi pa gid nila ma-divulge diri regarding ni karon sa ila sining investigation basi kun may epektuhan man Bombotsam kag sunod sa otoridad nga tinguhan man nila no nga solbar ang ining nasambit karon nga kaso. Ipabati tabla no si Police Staff Sergeant John Mark o kon Police Staff Sergeant ang investigador din no napakigungutan naton sa may bahin sang Mulo no Sergeant Mark John Suganov sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Nasubong sir since gaya kandak patawon ko paton investigation premature pa magata kita tang motibo ta tanan all angles are open pa ina-consider namon. Pero initially sir anong ginarasundan nyo anay subong? Ati ang daw ginatagaan namon focus is ang iyang it's either personal niya or sa trabaho man niya related sa trabaho niya since ara sa katrabaho sa MO to nga daw troublesome nga lugar bala. So it might be nga may mga tapakan siya or or may mga may nakatrouble siya nga may capacity mo kubra na. Dugan sa kubrada sir no? Medyo dugan na magid sa kubrada pero hindi ta kambal kung pilagid ka tilungig. So dugan naman gawa. Oo. Sa suspect, sir, may ara na kamo initial identity nga na tipon dra kay na check naman tong CCTV. Wala pa gid sir, pero may lead may na sundan pero hindi lang naman ma-disclose para hindi ma-spoil lang ang investigation sir. Pero kung natawon sa ilasin ng itsura, ma-determine sir, ma-determine tsura nila. Ti kung kasi anda ko sa tsura, siyempre naka-helmet ato ng suspect, hindi kita pero siyempre may mga witness kita ka makambal, no, bisan hagyo pa lang sang sang hagyo pa lang sang isa ka tao, may ara ka na bla identity kung sino ang di mo pagkakilala. Then kung sila nag-exit, sir, kagin sunod nila to pa plaza? Ongoing pa sir nga mon sir it might be nga dire sa Miraculous. Oo. Or going sa sa San Jose, South San Jose, North. Ma-check pa mga CCTV. Ongoing pa sir actually sa amon sir nga backtracking sa CCTV. Ang recovery sir sa lugar Suliton ta bali isa ka slag to no? Sir, yes, isa ka deformed slag. Oo. Tapos bakit to bullet? Ang jacket niya. Ang jacket siyang bullet wala, di ba? The aton bullet is jacketed na. May full metal nga jacket. So, doon na-detach siya sa iyang lead. Okay. Possible anong armas yan? Di mo tumod pa? Tikon wala kami siyang na-recover nga sir mo nga empty shell tikon base dira kung mo lang panantay may revolver pero kung as to the caliber hindi kita ka-determine kaya ang slug nga totally na deformed gid siya hindi mo na gid siya ma-identify. Naka-istorya na kamo sa pamilya sir kung basi may idea mas natabo. Ang tatay sir, ang tatay ni Korea naman amon pati tatay pa lang man basi kon ang iba niya nga himata may ara man idea. Pero basi sa tatay niya wala ang tatay ang informasyon or ibalo nga may kaaway or may kontrata ba. Sa trabaho ay man no? Sa trabaho niya ang amon na tong atagda mo na nga informasyon no. Ang sa kagabi lang niya wala siya sang nagka-trouble sang duty niya a night before. Pero
sa mga previous nga duties niya, ati di lang taka sabat pa kay wala pa kita ka kay wala ang mga kaupdanan nila since nocturnal nga places na subungat daw ni tulog. So ay pakita sa may mapamangkot sila kung sino gidang napili at pamangkot party sa mga nagliligad ng mga duty niya lang. Mga involvement sa trouble wala. Sugano, diri Bombo Champ ang investigador sang Molo PNP station. Although nga gin check tagid diri no ang clear pagid bla kung paano ni pa enhance pero sunod sa police i-subject pa ni posible subject pa ni nila kung digid man to ma-identify abi ang ining mga identity abi sang mga suspect. Kay kung mo nakalonsay nakasuksok sang helmet kay ginapangita pa nila diri mo ang iba niya ang gulo bla sa CCTV basi kon matinguan diri nga ti makakakas inis lang sang helmet no kag maplakahan ang motor kay kun ang tawo naton duay gid to sang sang malapit-lapit abi nga naka-capture to sang ginamaneho karon nga motorsiklo especially ang ining plaka nga ti makabulig man kun tani sa investigation sang Molo PNP Bombo Champ. Kag sa barangay no at gin-check taman dire sa may dulunan Aribalo kung ano man ang ila sining pagkilala no sa sining biktima kung bala anong record sini basi may ginapa barangay na to no basi may record sa lugar pero negative no so kay Kagawad Rolly Pineda ang chairman sang Peace and Order sang barangay kagabi sa sining pag kilala ganiti kado ka buot man ikunong individual tapos mamiguhon sa lugar kay damo man sa amigo sa sining barangay Bombo Champ kay ti ang sining mga pamilya ni do kaagi man ni tungko sa barangay ang utod sini kaagi man Kagawad kag ang sining amay do kaagi ni sang obraman sa may amuman no dra masayla sining barangay kag ti bisan sila do natingala magani kay nakibot man asa natabo kay ati kulang taon lang do kabuot kag way sang abi sila nakita nga rason nga ti amo gid na ang matabo diri sa ilaman sining residente sa may barangay Dulunan distrito na sang Aribalo. Si Kagawad Rolly Pineda na Bombo Champ sa may interview diri sang Bombo Radio. At isa pagkakilala ko sa sining bata do mayo man siya kay do wala man siya kontra kon diri sa amon nga barangay. Do mayo man ang record sa diri. Ang iyan ang auto na do barangay Kagawad man na nakaupo man sa council iya tatay nangin barangay secretary man na sa Bombo Jomar. Ang ining napatay ni do kagi Kagawad man? Wala ang siya kagi Kagawad lang iya lang utod na isa nga baye. Ay si okay. Ang biktima ni nobis kay may mga records sa sa pamilya kag specialty sa illegal pabe. Wala man na siya record sa barangay. Oo. So anong pagkilala mo siya dumamiguhon man? Mamiguhon man lang siya damo sila may mga amigo man sa diyan ka lang nga zona na. Sa lolopo sila dilagulado man. Skill po mga amigo naman do damo sa amigo. Ang amigo ya tama lang. Ano Bombo Jomar? Taga-diram lang amigo ya. Diri sa barangay isno damo na bisa amigo gid diri ya. Sa Balo. Pero magsita dabi siya mga amigo ya. Kung magkagtungidan dira sa ila kay diri sa Zone 3 mo na kita ya dari sa Zone 7. Pinisan di naman na makita ng mga amigo yan nagkakalagdo na to sa ila zona bala. Oo. Pero ako yung nakita ko kung diri lang magkagto sa amon zona sa Zona City damo sa grupo sa ilaman na zona na kana kumalisan na notara na mo tiyan. So anong gidalantaw yung motibo abi nga ginamo gini siya? Tingon sa motibo siguro ako do wala ko na idea kay kung di parte lang diri sa barangay ang ilan nga daw batasan do wala kami diyan na isaway sa ila. Diri pero ito kung sa Guala takabalo kasi kung takabalo kung ano na ang mga kwento nila. Anong daily routine na daw pala na sa trabaho labi? Oo, ang Brian na gawiter na sa emoto mo. Agaw na siya kapuli. Gani aga. So do mo lang ay man sang abing involvement sa mga ginagamo da.
Wala ko sa involvement sa kinagamo dire sa amon barangay. Oo. Prior sang natabo ni kagawad, domain na si Platan kamo di abida nga do bago nga mga individual abi nga nagpanlag. At ito wala man ang amon nga mga tanod sa prison order do wala man sila ka report nga may palibot-libot lang ang motor bala. Pero man ang rubing lang amon nga mga barangay tanod mo. Kagawad Rolly Pineda. Kag at the same time ang iya sini nga auton nga ti nabilin sa balay makatestify nga ti pati sila do nakibot man kag sa ila man pakilala nga ti way sila balo kung ano gitong rason kay ti way man sang abi antes nga maghalin sa balay no may gina mention nga problema kung nagahingabot sa sining nasambit karon nga biktima mo nga ti isa man diri sa nagtulod sa pulis nga ang ila sining ginatutukan ang posible sa iya sining nga obra Abumucham. All right. Ini si Bombo Joe Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Tika bay pa nga padalman ini isang Molo PNP agud nga matagan man hustisya. Ining nasambitan karon niya nga biktima kay kung pamangkuton nimong pulis, why man sang records. Kung pamangkuton nimong barangay, wala man sang records. Ti palaligban karon kung ano ang madalom sining nga rason nga ginlagas siya kag naglabot sa punto ginluthang ini siya. Gimbawian gid sang kabuhi. Ano sambit sining nga biktima? Tinigatrabaho bilang waiter sa area diri sa may distrito sang Mandurriao. Sa aton sini mga kabumbo, no? Ginahusisa pa karon kung bala may mga nakitaan nga mga posibilidad ang aton sin makapulisan sining closed circuit television footage. Basi pa lang masiplatan kung anong motor nga gingamit kag iban pa nga sarang iya nga makuhaan sang lead sa aton sin makapulisan agod nga matumod ining mga suspitsado. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Gin kakibot sang bilog sining social media universe. Ang tweet ni Elon Musk sang Pizza 10. Ara makita nyo draw sa aton sino makabumbo. Nagambal siya ay propose a literal DICK measuring contest. Sino pa ning ginapabati-batian niya kay sa babaw sang iya sining ulihi nga tweet. Zack is a cock, CUCK. Sa aton sino matag palamati. Ting iban sini nagapahayag nga naglain ang buot ni Elon Musk bilang tag-iya subong ka-Twitter sang nag-launch man iya sang Threads, another social media site. Ining si Mark Zuckerberg sang Meta. Kung madumduman, una pa nga ginbati-bati nga sila ang maaway sa sulod sang Ultimate Fighting Championship cage sa Octagon. Mismo diri si Dana White, ang president sang UFC, ang nagpayag nga hindi niya para lamang ang media mileage. Makilang lampas lang sa media mileage kay Lunsay man yung mga bilyonaryo. Nga totoo na ni. O galing kiti, wala pa diri mabutang kung sa diin nga lugar, kag kung sano, pero nagabalingaso si Mark Zuckerberg nga nagabal niya, sinya, name the place, name the time, so on and so forth. Sa aton sining mga kabumbo, preparado, nag-training na gani iya si Mark Zuckerberg sa kay Friedman, Lexa Friedman sa iya sining jiu-jitsu. Kaya sa matter of fact, nag-compete niya si Mark Zuckerberg sa patag sa jiu-jitsu mo. That is why nga si Elon Musk nag-training man karon, jiu-jitsu man, kag mixed martial arts.
ti ang nagatrain sa kaya Elon Musk, wa isang liwan si George St. Pierre, UFC Hall of Famer. No? Hindi man niya masagang ni isang simpoya sa welterweight division. Sa aton si mga kabumbuara siya nagayuhong nga. Amo na si George St. Pierre, si GSP. Oh? Sa aton si mga kabumbo. Si GSP, lately, sa iya siya nga career, nagkuha pa gina siya sang idea sa striking sa kay Coach Freddie Roach. Tiya mo manayahan ang ginashare niya kay Elon Musk. Pero magluwas ni iha, amo ni naglupok sumongo. Balik na to sa taksana ito bla. Bumbomel. No? Ginahangkat ya si Mark Zuckerberg nga taksanay na lang tasang pitsurukoy. Para nga mabalaan tagin man. Kung ano plastada? Oh. Ipakita tabla sa inyo. Kag pabugal man naton sumong, no? Kag siyempre Bumbotsam, Bumbo Radio Philippines, di man niya langulango, kag hindi man niya mga kutaw-kutaw ang koneksyon ta. Kita nyo na ang yellow nga ruler sa punta sang tweet ni Elon Musk. Kita nyo ang yellow nga ruler sa mga kabumbo naton? Sir kolega ni Bumbo Umelio ko, para nga matumod tagid bla kung anong nanamin nga. Nan! Kita nyo na ang yellow nga ruler? Hindi man sa actually modesty aside, no, hindi magi kami amuna ka close ni Pre-Elon, pero ang ruler na kaging butang niya dira ari sumong ginauyatan ko, no? Gipaulan niya na yung una sakon, no? Oh, yellow ang ruler, yellow man ang ruler ang ginauyatan ni mong butsam. Hindi maging ta close, hindi maging kami close, hindi maging kami siling gid migway, pero niya paulam ko lang na yung ruler sa imo. Ari na. Ang ruler nga ginauyatan naton sumong standard ini, standard amo gina nga ruler color yellow man. Now, ano abi mga balasihan mong butsa basi may ma-advise ikaw o mahatag ang mga opinion? Balasihan para kuno nga bisan way na iya sang ruler, ang ruler papaygan talo ni anay. Bisan way sa ruler, mabalaan mo kuno nga ang iya sining transmitter site. Transmitter site. Ang iya sining pitsurukoy. Pitsurukoy. Ano ba? Ang iya sining bitso-bitso. Oh. Ang iya sining bitso-bitso, medyo may kalabaon gid man. Suno sa mga katigulangan, malantaw kita kuno na iya sining mga tudlo. Oh, pakita ta tudlo. Ang tudlo ni Mark Zuckerberg anay guro to Bumbobel ang nagadupadupdan sa mga tudlo lang makikita ano nga ning bahano na sa mata makikita pero kung parte kuno sa mga lalaki sa tudlo makikita mo 5'7 ang height 5'7 ang height ni Mark Zuckerberg. Ligwis ki man tudlo yung Bumbobel, no? Maro ligwis ki man. Sa mga tudlo abe kung masiplatan ta na tudlo ni Pre-Elon, Pre-Elon. Now ni pare Elon, umasiplatan tabing tudlo niya. Sa aton sini mga kabumbo. Kumyara, lalantahon ta. Tail of the tape ni kuno mo. Medyo sulusumin tagabay Bombo Omel. Pero kung sa agap yung medyo mapropoktol, no? Medyo mapropoktol kang matrutambok ka. Mapaktal kang tambak. Kung ang kilala ko pa, paktal na tambak babaw. Sus Maria ka. Ang tudlo ni Elon Musk. Ikaduha nga balasyan. Ang panglawason. Panglawason. Balik ta kay Mark Zuckerberg. Si Mark Zuckerberg ni sa aton sin makabumbo araw ang lawas malaoy-laoy kag naga-workout man no? 5'7 ang height. Kalabanan amuning sa paminsaron basta mga laoy-laoy gani kag ano. Basi kon may aragin man no? Pang bitso-bitso pang ano gin man ang isa to kanina pang bitsokoy, hindi pang bitso-bitso. Kung ikumparar mo naman sa kay Elon Musk,
Bakit tao ba? Bakit tao? No? Gamay na lang nga mga binulan, magduko ni Sambot kon. Are you there? Bo, are you there? Oh, tiyan mo na ko ng mga balasihan. Ari pagid. Sa aton sinima kabumbo, iniya scientific studies ni. Bo, scientific. Oh. According to ari yung banawan ko, country, continent, region, ang flaccid length kung nagapaukoy, no? Kung nagapaukoy, amo ni siya, no? Flaccid length. Ang length of kung nagabaris ron, oh. Amo ni, no? Why man problema sa monitor ta, no? Okay? Brown out? Bro, kita mo lang gido. Ginba. Ang FB, tibala na ng mga brownoutan sa FB papadayon taya. Oh, pero lat-laton ta ba sini maglawig na kay kanugon to nga pa kayo koy. Paurak-urak to ka mga listener ta tapos na dulaan ta floating. Oh. Anyway, are. Ay lapaw nagi ko sa latin nga gawon ko ni. Kung mag-istorya kita, bala mo si Elon Musk. Ang edad ni Elon Musk subong 52 anyos ni siya. Ini siyang ginbunag sa June 28 mo, nagligad ang ni birthday yaw. Way ko gani ka atento kay sako kutsip mo. Programa pa ko di ba? Oh, ara na. Okay, ulat-laton ta sila. Sais minutos sa kaligad sa takna alas 2. Why ko pagin plastar dre kay ginahulat ko gin kamo ari na. Sandig sa scientific data naton dre no. Country, continent, region, flaccid length magamba ka flaccid length sa nasiling ko na kang ginaamo ni ko nagapa-okay, no? Pero kon baris ron, balaan nyo na kung anong plastada. Oh. Si Elon Musk na nasiling ko na banwa 52 years old ni siya. Nabunag sa Pretoria, South Africa. Oh, ini lang kinamag-istorya sa mga network kay dako ni lilingin ulo tani sa network nila. Karon dili lang kita kay nagangkatanay sila sa Taksanite, Takson taman South Africa bumumel no. Oh. Sanding sa scientific studies, scientific studies. Ang mga South African no? Ang mga South African, ang ila siniya nga Ang South African, ang flaccid length, kung nagapaukoy, 9.7 centimeters. Diri ko nagamito nang ipahulam sa ako ni Pre-Elon nga ruler. 9.37. Oh. Tatlo ka guhit antes mag-gis. Amo niyo, 9.7, kung nagapaukoy pa lang na, bumumil, nagapaukoy pa lang na. Pero, kung magbaris na, nagalabot siya sa 15.29 centimeters. Ti ini 12 niyo? Oh? Ti matatlo pag do isa kabutkan ba? Labog ba? Oh. Elon Musk nga, hindi man sila nga, amo ginaiyan ni Elon Musk, kundi mga South African, kaya South African si Elon Musk mo sa Pretoria, South Africa siya nabunag. Kadto kita sa mga Amerikano, United States of America. Kung si Mark Zuckerberg banwa, ginbunag sa White Plains, New York, sa United States of America ang edad, 39. 39 ang edad, ha? Now, kung mga American kuno, sa aton sinima kabumbo, no? United States of America, ti 9.6
kung gapaukoy. Tama mo man 9.6. Pero kung magbaris gani, nagalabot sa 14.15 inches. Gamay diferensya na igleya. Oh. Pero wala mo kung din sila mga dag-anay na bumbuumel. Sa topiko sang Domingo la. Sa Dr. Bumbo. Sa sobra nga panit. Dira sila guro madaganay. Anyway, ari, kita rin sa mga bayla ko si mo. Gamay na lang yun. Natabo na ining nasambitan karon nga taksanaya sa matter of fact. Kilala ko. Subo may edad na siya. No? May nangayaw. Ginpangita ining tigulang. Hinago ta na lang sa pangalan nga si Dario, abi. No? Si Tay Dario. Nangita may pangayaw nga nagkadto sa ila lugar Bumbo Umel. Awan sa pangita si Tay Dario ara galito sa kalubihan. Ara to sa kalubihan si Tay Dario nga nagapaningit sang lubi. Paningit sang lubi mo nakataas ang lubi oh. May nagkadto to nga nagpangayaw. Bataon pa. Tida di Tay Dario sa mga muning at simpo. Edad yan mga 60 na mo. Pero bakod pa yung kapaningit, palubi mo. Ang nagkanto sa iya, mga edad, guro, mga late 30s. Late 30s, no? Late 30s ang edad. Itudlo to sa mga kabataan. Kay ginapangita sa pangayaw, kung sino kuno di ang pamangkutan, no? Kay kundi ng lugar, nga mayara sang palaba-laba, sang patula, nga kontes. Sus, Maria Kagusip. Tingitudlo to kay Tandario, eh. Magpalapit tong pangayaw, ginambala niya ang si Tay Dario nga, Tay! Din ang pakontes, Tay man, si Tay Dario gapaningit, lubi mo. Tay, din pakontes pa laba-laba sang bitso-bitso, Tay man. Tidong bungol na kami, edad na si Tay Dario mo. Ginpalapit-lapitan niya gawa. Tay, din may pakontes nga palaba-laba, pitsurukoy. Binalikid sa ni Tay Dario. Magbalikid ni Tay Dario, hambali Tay Dario. Abe, plantawa ko. Palantaw man sa kunusang pangayaw, nag-ubas ang bayo, t-shirt. T-shirt nga puti. No? May tatak pa di sa kilid, hindi ko lang pagsugyaw ko ng tatak. Pag-uba ko sa pangayaw, sus Maria Kagusip, kabud ko sa lawas niya bumbuumil mo. Ang iya sining tsurukoy. Pawala lang yapon sa Tay Dario, no? Pagbalikin diliwat, nagambal si Tay Dario. Way gani dumaog ni, amo pa nang ipangayaw mo. Putsilingon, amo nakataas ang lubi, gapaningit si Tay Dario, balayo na ko nung ginagamit niya nga singit. Sige Pre-Elon, thank you so much for, this ruler. Ibalik ko lang karon si mo. Oh, pasip na lang karon na tsaak. Ang ruler nga yellow. Sige. Standby na sa kapon lang ang program kaupod sa kay Tita Regine. Isbomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda, mag-aumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clementians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Mag-aumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sang Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo.
I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo. Afternoon, kids, sa inyo. This is Tita Regine on a Tuesday. Welcome sa Kahapon Lamang program. Balik kita. Mag-umgo-um ang aton nga panahon. Actually, nag-ulan-ulan and then nagapuro pangilat pa. So, halong-halong kita. Stay at home na lang para mas-safe. And while you're inside your homes, paligid nga makaamat-amat sulat sa inyong mga luyag man nga i-share diri sa Kahapon Lamang program. By the way, this is Tita Regine welcoming you and encouraging you nga magpadala man sa inyong mga istorya. Anong mga ganap sa inyong buhay? Ano ang latest? Hindi ko magsugpon marites. Kundi ano ang latest, mga KLP lovers? Din makamusubong, especially sa mga friends naton abroad, ginakamusta gid naton, kag luyag mo namon mahibaluan, ano na nagakalatabo sa mga buhay-buhay ninyo dyan. Let us know. Email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Yesterday, wala natin matapos ang 44th story ni Miss G. So this afternoon, tapuson tagid na. Parang
maka-move on na kita. Maka-move forward kita with other stories diri sa KLP. Of course, daw I heard, okay naman na daw last few days na hindi ko no nangin maayo ang pamatsyag ni Miss G. But I just hope that you're now doing okay. So, get well soon, Miss G. Padayon ko ang mga sulat sa diligid lamang madugay. For the meantime, plus star na kita dira, ari ng ating ambahanan para sa inyo. Mga kabombo, this is from Princess Valles. Taken as a crush. Good afternoon. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial power. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalamgam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at Zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken na, taken na, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Taken as a crush. Princess Valles, beautiful siya, no? Pretty siya. Taken as a crush para sa inyo. Kamuya, taken naman ang crush nyo or kamu na mismo ang taken. Anyway, 27 minutes after 2 o'clock. Sige, yesterday, nag-umpisa kita basa sa sinisulat ni Miss G, 44th story. And she was sharing with us about this friend niya, nga doon nanging sister ko no naman niya, halin sa una, hasta nga natubuan siya sang buot. And until now, they are still good friends. And according to her, she's a media personality, isa ka disc jockey. Kay mahilig ini sang una, no, si Miss G nga magpamati sa mga kag magpamasyar gid no, sa mga FM stations kag before sila ni nga nag-meet ni Miss T nga ginatawag niya, bale off-air friends na gid man sila. Kag may mga times no nga nagka-call siya tapos nag-textanay na sila magpag-greet. So muna and nagtambay to siya sa radio station where this friend of hers nagatrabaho kag upod niya man ang isa niya pa ka best friend no ining si Ann. So do kadamo na gid sang ilang
mga pinagsamahan ni Miss T nga ini kag very comfortable na gid siya, as in kung hindi siya kapauli sa ilang balay, may number siya ni Miss T, so dira man naga-check ang iyang mother. So amo na ka very close na gid sa ila, and according to her, si Miss T is very generous and she's a very good person. Kinag-share na sila, no, sa mga problema nila sa kabuhi. And so mga kabombo, diri naton ini nga supunan ang istorya diri sa aton nga ginakabig na gid ni Miss G nga ate na gid niya ining si Miss T. So sa pagpadayon naton, Tita Regine. So sa nag-close na gid kami tita, kag nagkilalahay na gid. Syempre pati mga batasan namo nagwa man suplada ako sa una tita, kag medyo demanding, tapos pala sunggod. Kapila man kami na nga magsabtanay ni Miss T, kag mag-away, as in. Lalo na kung hindi niya ako mag-greet or malipatan niya basa messages ko. Haha, kabad sa akon sang una tita. Isa na siya sa nakasaksi kung ano ako kamaldita sang una, kag kaapurada. Grabe man na siya mga aking tita, pero after namon away, kag sabtanay, naga-okay man na kami tita. Pero kaagi na, nga pilagid kami ka months, wala nagsapakanay. Nalipat ako sang reason, pero feeling ko akon man to sala. Bali may pagkamaldits man siya, pero siya ya sa lugar. Ako ya, sang una, maldits every time abuton. Ay nako. So may best man na tita nga kung magabihan ako puli or galagaw kung diin. Kisa gina-text mo na ni mama si Miss T. Kung balaan niya kung diin ako. Lalo na kung hindi ako makontak ni mama. Tapos kiga naman ako na ni Miss T. Ay kakiyot tita. Kung baga, bisan gaugta siya sa akon kisa, ada gihapon ang care, kag concern. Balaan niya man na ang mga nagkalatabo sa teenage life ko tita. Kay kumbaga, that time, nagpaka-ate gid siya. Although, nga nag-start ako sa pagka-fangirl, pero mas naging true friend ko siya, tita. Kaysa iya gid ako ya, na iya, no? Usually, nagadrama, kag naga-emote sang una, sa mga ups and downs ko. Tapos, bisan busy na siya, gina-entertain niya gid na pala messages ko, bisan kadramahan man lang na kag ginalagayan man ako sang una tita, kina-comfort, kag naakigan man, kung hindi nami ang mga napanghimo ko. Damo man na siya ginbulig, kag ginhatag sa akon sang una tita, when it comes sa material things. Bale, gaamat-amat palang kubawi now haha. So for keeps gid siya tita, kag bisan sang time, nga ang connection namon hindi na related sa radio. Isa ni siya sa mga ningita ways kung paano ako mabuligan sa nga makakope sa ako nga inagyan. Bale, siya tuuna nakabalo tita. So after to natabo, nag-meet kami pagka next day, kag nag-talk, hasta nga nag-okay gawa pa matsyag ko. Nag-offer gito siya mag-help, pero ang una niya nga offer, nag-refuse ako. Ang reason tita, for your eyes only. Okay? Fast forward. Sa nag-college na ako, tita, nag-help gid siya sa akon sa financial aspect sa nag-board ako. Ginpay niya ang pila ka months ko nga rent, tita. Kay nagakabala ka siya, kay stressed out ako. Gusto niya matawhayan man bala ako, tita. Lalo na that time, grabe mga ulubrahon sa school. Siya ata nangita sponsor, tita. Pero honestly, sang una, kadamo na sa nagasto si Miss T sa akon. Sa iya ko lang na feel nga daw may magulang ako nga babae. She was always there gidya sang una. Kapag good times or bad times, kag may times man na tita nga nagka-problema man siya, nga medyo seryoso man, kag bugat, and she went through a lot man. So, ara man ako for her. Hasta sang pati ako, naumid sa isa ka issue sad to. So, nagimna mo na sa For Your Eyes Only, again, okay.
Okay, I see. Pero sa iya, gid ako yung side, tita. Not because kay close kami, mas close ko ya. Or mas close ko siya, or what? But because I know, nga maayo siya yung tao. Sa subong, tita, okay gid kami gyapon. Maka-time kami, gamit man kami, tita. Kaga chika. Pero now, walaan ako nagapamati sa iya. Sa imo na lang, tita. Uy, hala. Maka AM na ako now. Aba, charing. So, gina-treasure ko gid na amon friendship ni Miss T, Tita Regine. Kaso, para na kami abi busy sa work or busy sa life. So, once a year na lang gakita ay. Kisa sa 2 years or 3 years, kaisa or kaduha lang. Last na mo nikita nay before pandemic pa. Kay last year, puro drawing. Aha. So, try ko ni pabati sa iya bala pag nabasa mo na. Tapos makatilaw ko dayon sa iya. No? Char. Sige na, tita. Diri ko natapuson ang akong nga story. Madamo yun salamat sa pagbasa. And God bless. Hugs. Kabay healthy ka permi, Tita Regine. I always remember you in my prayers. Warm regards, Miss G. Thank you so much for this story, Miss G. Updated na naman kami sa mga nangin istorya sa imo nga kabuhi, and siguro before reaching your 100th story, siguro kilala ka gid namon from head to toe. So just continue, ha? Continue sharing ang mga istorya mo sa kabuhi. Kay kami diri naga-enjoy lang gid, and we're so happy that you found a friend in that person, even if hindi na kamo so much nagakitaay or naga-communicate, but sa gihapon ara no ang inabala nga daw bond ninyo together because you're almost like sisters na gid. So you found a sister in one another. And it is good, no? I'm sure one call away lang gid if you need to talk to her or if she needs to talk to you sa gihapon. You would always find time. I am sure of that. And because no matter what happens, ang mga nagliligad ninyo, ang mga napagdaanan ninyo as friends would always be there, no? And the connection would always be there. So it's good that you found a friend in her and she also found a friend in you. Salamat gid sa imo, Miss G. Up next would be your 45th story. But lantawon ta kung ano naman ina nga mga inadlaw naton nga mabasa diri sa KLP. But anyway, salamat gid ang aton nga oras. It is now 37 minutes after 2 o'clock. Sa aton nga pagpanumbalik mga kabombo, another story ang aton nga iga-share sa inyo. Magapanumbalik ang kahapon lamang program pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon,
masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Sa KLP, still with Tita Regine, ari na ang istorya ni Strong Mother Sangharo. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon gid sa imo, tita. Siguro, tita, kabudlay man para sa imo kung ikaw ang sa kahimtangan namon nga mga pigado, no? Uy, pigado man ko. Pares lang ta. Pareho sa iba nga mga nagapadala sa sulat, tita, pigado man kami. Suguran ko ang akong kasaysayan sa natubuan ako sang buot. Mga 7 years old siguro ako, tita, kag nakamuklat sa tawag nga pagpangabuhi. Tita, 8 kami nga mag-utod, kag ikatatlo ako, kung dalon tanan ko nga kabugtuan. Pero, kung sa tatay lang namon, 6 lang kami nga mag-utod, kag ikaduha ako. Halin sang gamay ko, tita, tama kapigado sa amon. Sa nag-eskwela ang magurang ko sa elementary, nagaupod ako sa iya, kag mamati man sa iyang leksyon. Kag sang ako na ang nag-eskwela, balaan ko na ang mga leksyon sang amon nga teacher. Kundi, halin sa grade 1 ako, hasa mag-grade 4, ako ang first honor. Maintain ko gid na, tita. O kanami ba? Pero tita, sa grade 3 ko, napatay ang amon tatay. Isa siya kapanday, siya lang gani ang nagbuhat sang amon nga balay, wala may nagabulig sa iya. Kaya niya, bisan isa lang siya. Mano-graduation na namon ato, tita, kag napatay si tatay. May plano pa tani ako, nga siya tani ang pasakaon ko sa graduation ko para magtakod sa ribbon ko. Pero, napatay pa siya. Nasubuan gid ako, tita, sa natabo sa amon amay. Sang nalubong na si tatay, syempre, si nanay na lang ang nagbaka-baka sa pagpangabudlay para lang mabuhi kami. Nag-oobra siya sa kasagingan, tita.
May time gid nga nagkakawadaan kami bugas, ti saging nga lakatan, kinatanok namon tita. Kagamo ina ang amon ginakaon. Tuod ka, lakatan? So nagapanghulam kami bugas sa kaingod balay, pero wala may nagapahulam sa amon. Siguro mahambal sila nga wala kami may ibayad. Adlaw-adlaw tita, nag-eskwela gid ako, bisan wala pa kami nakapamahaw. Ginahambalan lang kami ni nanay, nga sige, eskwela lang kamo to, kay dulungan ko lang kamo sang pamahaw, kung makakita na ako bugas. Tita, galakat lang na kami sa eskwelahan sang manghod ko. Pagka alas 10 sa aga, ara na si nanay, nagapadulong, kag may dala na nga pagkaon namon. Ginatawag niya kami para magkaon. Pero ang kanon nga ginadala ni nanay sa amon, wala namon ginakaon. Ginahulat namon ang udto, kag amo ato ang ginapanyaga namon tita. Nagatulok lang na ang mga classmates namon, kag naghahambal sila nga grabe, ga-eskwela ka mo, bisan wala ka mo pakapamahaw ba? Kakadlaw lang na ako tita, pero naluoy ako kay nanay. Kaysa isa pa siya ka barangay nakahulam bugas, kay may nagpahulaman sa iya, kag may nagpahulaman sa iya. Kag pati ang teacher ko, believe sa akon. Kung kisa ginadala ako sang teacher ko sa ilang nga balay. Nagabulig lang ako sang iya orobrahon sa sulod sang balay. Mabuot gid ang teacher ko nga ato tita, kay naintindihan niya ang sitwasyon ko. Pagka grade 5 ko tita, nagsaylo na ako sang eskwelahan, kay hasta lang sa grade 4 ang amon eskwelahan. Siyempre tita, kung iban ang school, hindi gid malikawan ang bullying. Ginasunlog nila ako, nga tuko, piranha, kag kung ano-ano pa. Pero wala, ako lang sila ginasapak Basta ako, patuloy lang sa pag-eskwela. Kag wala na ako nadala sa honor roll. Ang bata lang ka maestra ang ginapasulabi. Halin sa grade 5 ako, hasta mag-senior high school, sa Tawo ako nag-estar. Pagka-graduate ko sa grade 6, tita, may nag-offer sa akon nga may mapaeskwela sa akon. Sa ambisyon ko nga makatapos, naghuudayon ako. Abi ko, mabuot siya kay retired teacher na siya sa amo nga eskwelahan. Pero tama, magali, kamata pobre. Okay lang ang iya nga bana kay mabuot. Permi lang ako nagakagutman, tita. Kung kisa ginakuha akong tinapay, kag amo atong akong ginakaon, pero nakita niya ako kag ginakigan. Aga pa ako nagabugtaw tita, kag magdigamo. Panglimpyo sulod kag guwa sang balay. Bisan shampoo kag habon, wala niya ako ginahatagan. Ang akon ginahimo, ang labada nga habon, amo ina ang akon ginahabon sa ulo kag lawas ko. Bisan plancha tita, hindi siya magpahuram. Yukot ang akon uniform. Ang ginahimo ko lang is, ginabutang ko na sa dalom sang hiligdaan ko kag batangan. Pero pagkaaga, yukot man gihapon Kag pagka September, tita, naghalin ako sa balay nila nga wala nakalisensya. Aga pa ako nagbugtaw, kag maghinay halin sa balay, nagbilin lang ako sang letter, tita, kay hindi gid ako kaagwanta kapag ka matapobre niya. Kay kung maglisensya ako, hindi niya ako pagpasugtan nga maghalin. Nibalon ko, wala siya nagahatag. Bisan 5 pesos lang, wala gid. In short, tita, naguntat ako sa pag-eskwela ko sa grade 7. Nagpuli ako sa balay sa tiya ko, kay wala kami balay. May nag-offer na naman sa akon, na dito lang ako kuno maestar sa balay nila, kag ang estaran ko nga na, tita, amo ina ang nag-ampon sa manghod ko, kag tita man ang tawag ko sa iya. Bale, tiya ko siya sa mother side ko, kag nagabusong siya abi tita, need gid niya ang makatimbang sa iya. Kag ang amo niya tita sa Nulusena, nipamangkot niya ako kung gusto ko mag-eskwela, kag nagsabat man ako nga oo. Naghalin ako sa balay nila tita, kag nangakigid siya, kay wala pa siya nakabata. Waay niya ako ginasapak, tita Regine. Pero sang nagdugay na, ginsapak man niya ako, kag nagtulo gid ang luha ko. Tears of joy. Pagkatapos ko grade 7,
Naghalin man ako sa ila, kay matapobre man siya. Tama kabudlay mga obra. Pag-eskwela ko sa grade 7, nadalaman ako sa top 10. Paghalin ko sa ila, nagboard na lang ako, kag si nanay ang naggasto sa akon liwat. Nagapangampo lang siya sa katumuhan para makapadala sa akon, kag bayad ko sa boarding house ko. Ang balay nga ginaboardan ko tita, magurang sang bana sang amo ko nga last. Halin grade 8, hasta grade 9, si nanay ang nagagasto sa akon. Naagyan ko man ang gutom tita sa nagaboard ako. Tama ka budlay kung layo ka sa pamilya mo. Nagapangabuhi ka nga isahanon. Kung kisa wala ako nagakaon, kaya wala man bugas nga tiligangon. Hindi man makita sa itsura ko nga masubo ako kay para kadlaw sa akon. So nag-grade 10 na ako, ginkuha ako sa tag-iya sang boarding house. Siya ang nagpa-eskwela sa akon hasta grade 12. Diri ko tita na tilawan, ang magtulog sa foam, ang magkaon sang 3 ka beses sa isa ka adlaw, ang may balon nga kwarta mag-eskwela, magpa-mall, ang maglagaw sa downtown, magkaon sa mga fast food chains, may bago nga bag kag sapatos, magsakay sa kotse, kag maglagaw, bisan diin lang. Kag tama kahulas mga obra, kay buroligay kami tanan. Diri ko kay lola na-experience tanan. Pero kung kisa tita, wala ako nagakaon sa manamit nga pagkaon. Kapin pa akong New Year, kay Christmas, kay wala man nakatilaw ang mga utod ko. So, kung wala nila makaon, hindi man ako magkaon, para fair tita. Naluoy gid ako sa mga manghod ko tita Regine. Naga-estar lang sila, kundi diin. Nagabakero Carabao. Kag tita, pagka grade 11 ko, nagtuon ako inom-inom, migo-migo. Doon nagrebelde ako tita. Si nanay gali, may bana naman nga bago, halin pa sa grade 8 ako. Kaginto kuha man niya, ang duha ko kautod sa Lambunaw. Kag upod na sila sa balay, sang bago niya nga bana. Pagka 18 ko, sila ang naghanda sa akon. Hindi ko tanggap tita, nga naman naliwat si nanay. Hindi man ang pagpamana niya ang rason, kun nga ang nagrebelde ako. Ambot gani tita, Nakita ko man lang sa borders abi nga nagiinom-inom sila, kag try ko man, kag amuina ang halinan sang tanan. Ara paghihapon, ang handom ko nga makatapos sa akong pag-eskwela. Dala ko ina ang bisyo ko hasta mag-grade 12 ako. Ang pagka-makadiyos ko, nadula. Balan mo tita, para simba ako. Kagantes magtulog, nag-pray gid. Pero nga nadula. Tita pagka-grade 12 ko, nakahimo ako, sang hanggod nga sala. Nagmigo ako, kag nagbusong ako tita at the age of 19. Kaya nagabusong ako, permila ako nairita. Nag-away kami sang upod ko sa balay ni Lola, kag nagwagid ang sikreto ko nga nagabusong ako. Nakita niya gali ang pregnancy test ko. Pagka next day, naglayas ako. Nagbalik ako sa balay sang tiya ko, diri sa Lucena. Didto lang ako nagstay, hasa nakagraduate ako. Nagrapta sa eskwelahan, nga nagbusong ako. Gipatawag ako sang advisor ko, kagin pamangkot, kung tuod gid man nga nagabusong ako. Pero gindinahi ko tita, kay basi, hindi nila ako pagpamartsahon sa graduation ko. Nag-graduate gid man ako, nga may unod na ang tiyan ko. Wala gid si nanay nakabalo tita. Ang pakaisa ko lang ang nakabalo. Pagtapos graduation, nagpuli ako sa Barotac sa balay nila nanay. Nagamasakit gali si tito, ang bana ni nanay, kag malala na gid ang sakit niya. Pagka June, napatay siya tita. Ginkontra sang pamilya ni tito si nanay. Didto man ako sa Barotac nagbata. October 1, 2019, nagbata ako sang baby boy, pero tita, wala buho ang right ear niya. Ang left ear niya may buho nga gamay.
sa kaluoy ni Lord, makabati man siya. Kipanagutan ako sang akong amigo. Nagaobra siya as construction worker sa Boracay, tita. Sa nag-pandemic, wala siya anay kaobra. Ang bata ko na hospital, kay naubo siya tita last November 2019. 1 week kami sa hospital. Kapiragid siya na dulaan ginhawa. Ang heartbeat niya ganubo, kag nagapanggitom siya tita. Abi ko, madula na siya sa amon. Sige man pray ko, nga hindi niya danay pagkwaon ng akon nga anak, kay kada ubo niya tita. Nagakudog siya, damo pasupon sa ilong niya, kag indi gid kaginhawa. Ginabuligan ko gid siya tita. Kadamo sa mga mother sacrifices ang ginhimo ko para sa iya. Naluoy gid ako sa iya, kay 1 month pa lang siya, pero na-experience na niya ang pagsubok. Nagpasalamat gid ako kay Lord nga wala niya ginkuha ang akon anak. Pagwa namon sa hospital, ako naman ang nabughat tita in 2 weeks. Hindi ako makabangon, wala gana magkaon, kag nalamigan, kag nagakudog. Kung wala siguro ako ginpahilot, napatay gid siguro ako. Grabe gid ang pray ko nga hindi danay ako pagkuhaon ni Lord, kay kinanglan pa ako sang akon anak. Kag ginpamatian man niya ako. Nag-ayo ako tita, kag nagkadto kami diri sa Haro. Diri nangita obra si nanay, kag diri lang gaestar ang manghod ko sa balay sang tiya ko sa father side. Ako naman nagpuli dito sa Putotan, sa balay sang bana ko. Pero kalbaryo man ang kalibutan ko. Permi lang ginapabati-batian nga matamad kag kasuplada kuno sa akon. Nag-away kami sang lola sang bana ko. Ginahampak niya ako sang kawayan, kag nagbanogid ang paa ko. Pero kung sa bunutan ko man siya tita, uy. So gipalayas niya ako dito, kag nagbalik ako diri sa Haro. Nangita kami boarding house diri. Diri ko naman na-experience ang tawag nga gutom. Wala bugas, wala gatas, wala kinahanglanon sang pang-adlaw-adlaw. Tag 1,300 daan ang bulan sa boarding house. Ang bana ko dito lang stay sa Putotan. Gakadto-kadto lang siya diri kung may kwarta. Nag-sideline man siya obra para maipadala diri sa akon. Tanan nga pamilya sa side sang bana ko, kontra nila ako, kay ginaaway ko kuno ang nanay nila. Pero sala ko man tita. Kay tani, wala ko nalang ipatulan, kay tigulang naman siya. Gabag-o ang attitude nila. Tanan nga masakit nga hambal nila, ginagwanta ko. Kaya ginapakita ko sa ila nga wala ako na apektuhan sa ginapanghambal nila. Pero deep inside, nasakitan ako, kag nasubuan man. Abi mo tita, nagahibi ako, kaya wala ko nahatag ang gusto sa pamilya ko. Ako malang abi ang ginaasahan nga makabulig sa ila, kaya ako lang ang nakatapos sa pag-eskwela. Pero ginbigo ko pa sila. Subong tita, ari man kami gihapon sa boarding house, nag-estar, upod ang baby ko, kay ang akon bana, wala man obra. Nagakawadaan gid ako sang gatas para sa akon anak, kay wala man siya nagadeni sa akon. Kung wala ako bugas, nagasuffer gid ako sang gutom, pareho kami nga nagahibi, kay wala gid ako mahimo. Si nanay naman, nagaobra lang sa sulod balay, kag ang sweldo niya, intsakto lang sa 2 ko kautod. Naluoy gid ako sa anak ko, kag diri ko na experience ang kabudlay sang pagpangabuhi. Hindi man ako naging successful, thankful man ako kay hasta subong buhi ako, kag wala sablag sa lawas ang baby ko, kag nagapray lang, nga tani malampuwasan ko na ining kapigaduhon. Gani sa fellow young ko dira, eskwela gid kamo maayo, kag tapuson nyo gid ang pag-eskwela nyo, para maabot nyo mga pangarap nyo, kay tama gid kabudlay sa pagpangabuhi subong. Labi na gid kung young age kamo, pareho sa akon nga 20 years old lang. Wala kay kuhaan sang needs. So thank you gid tita sa pagbasa. Respectfully yours, Strong Mother of Haro. Strong Mother, by your code name alone, I know masurvive mo gid ini, no?
you are a strong mother. And believe nga sa bulig sa aton nga Ginoo, malampuwasan mo initanan. This is just a phase sa inyong pagpangabuhi sa imong husband. Pray nga ang imong husband makakita sa trabaho for as long as there is this effort, there is this initiative nga magpangita sa trabaho so that bisan paano, pwede ka umpisa, no? Kadamot subong sa mga projects, infrastructures diri sa siyudad ng Iloilo, kagkadamot sa pwede niya nga ma-applyan bilang isa ka construction worker. And ikaw, don't feel bad kung ara ka lang subong sa inyong balay. That is because you need pa, no, nga alagaan ang inyong anak. But the moment magdako-dako ang inyong bata, pwede gid nga makabulig ka man sa imong husband. Although kung makaya man lang sa imong husband, no, nga siya lang anay ang matrabaho and ikaw sa inyo lang anay nga bata, mas better gid na. But anyway, you can always find some things to do. Like, kung makasweldo ng imong husband, pwede nga dira sa inyong balay, pwede ikaw nga makaturo tiyangge, bisan gamay lang anay. Bisan sa lusinte, most lang, no? Hindi lang ka mo magutman sa imong anak. So, ako nag-believe nga malampuwasan nyo gidini. And it is good that you realize, no? Where you went wrong, sa diin ikaw nga nag-fail, but don't focus on that. Dapat focus ikaw sa kung ano pa ang imong mahimo, because this is not yet the end. You are just journeying sa imong kabuhi bilang isa ka mother, kag wala pa nag-stop dira, no, nga tub-tubsan o amo ka na lang sina. No, you can still do something, you can still do a lot, basta magpaninguha, magpakapisan, and buligay ka mo sa imong husband. Kag sa ulihi, no, I am sure nga ang ining phase, ining ginagutman pa kamo, ining wala kamo trabaho, malampawasan nyo gid ina. And seek first, no, the kingdom of God. Pangamuyo gid una, i-bless ang tanan ninyo nga mga plano, ang tanan ninyo nga mga gina-effort, so that magiyahan gid kamo, kag mabuligan gid kamo, and hindi mo lang mahibaloan, no. Ara na, nag-aamat-amat na sulhay, tawhay. You said nga ti nakatapos ikaw sa trabaho, so that means asang eskwela mo, so that means you are equipped. So momentary lang ini, no, ang ini nga kabudlay. But for as long as nagabuligay ka mo sa imong husband, sigurado ako nga ti masurpass nyo gid ini, malampuwasan nyo gid ini, and mangin comfortable man ang inyong kabuhi sa pila ka mga inadlaw. So never lose hope, but instead think and find something para nga ma-answer ang inyong pinaka-need subong. Your husband, ara lang dira, I just hope, no, nga tipisanan niya gid ang pagpangita sa trabaho. So good luck sa imo, and thank you so much. Remember again, you're a strong mother based sa imo diri nga gindala nga imo nga code name. So good luck sa imo, and God bless you. Salamat gid. Oras naton, it is now 2 minutes after 3 o'clock. Mga kabombo, sa inyo naman nga mga istorya nila, paki-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or padiman ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na nato na paglingaw-lingaw sa mga kasaysayan sa ating mga KLP lovers. Buwas naman, of course, aton liwat nga pagkitanay, liwat nga pag-upnanay. Maraming salamat sa gihapon ninyo. Lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.